Mga kabombo, wala na kita sang sang ginatuwag nga treasure, no, pinaka-treasure diri sa kalibutan, not the material things or sa ginatuwag bala manggad naton, no, kwarta, kundi ang pinaka-treasure naton diri sa kalibutan ang aton sini nga pamilya. Kung wala ang aton sini nga pamilya, mga kabombo, wala gid kita, no? Especially kung walang aton si mga ginikanan, si nanay kag si tatay, kung kaisa may mga rason-rason ang aton si mga utod kay let's face it, no? Bato-bato sa langit ang maigo, hindi lang mga kiga, reality bites, truth hurts. May mga ginikanan gid man niya nga daw ka irresponsible bala kag hindi manigar nga ti ang mga ginikanan nga ni duging pabayan mga kabataan. Rason man nga mga kabataan daw wala sang amor, wala sang paghigugma, wala sang pagulikid sa ila siniiya nga mga ginikanan. Ti amo nang kamatuoran, no? Let's face it. May ara ginaiya klase sa mga kabataan nga ti wala na nagaulikid sa ila si mga ginikanan kay daw may rason man sila sa ila sini nga bahin. But at the end of the day, no, ang bottom line diri, why kita diri sa kalibutan kung wala ang aton si maginikanan, no? So kinahanglan magasugod ginayang ginatuwag bala nga charity begins at home. Mga kabombo, ang balay, no? Ang balay literal it's a house, no? Literal na it's really a house nga may gate, kun nami imo balay the gate sementado, pero wala man na sa kat padako-dako, no? Kung isa ka balay, kung may ara man lang sang atop, no? May dingding, kag may salog, mga kabombo, may bintana, no? May pertahan, no? Wala na wala na ginabali, kay ti balay ina sa isa ka pamilya. But we can call it home, mga kabombo, no? Mas dalo mo. Ang balay or house is literally, no? When we say literally speaking, ti amo na ya ang building or ang form sang isa ka balay. That's a house. Pero when we say a home, amo na ang mas dalom-dalom dira, no? Ang home, kung sa din yara, si nanay kasi tatay, ang mga ginikanan, yara ang mga kabataan, no? Kag sila ang nagapuyo sa isa ka balay nga may paghigugmaanay, may respetuhanay, may pagbinuligay, mga kabombo. Amo na ang ginatuwag dyan nga home. Although wala sang perfecto diri sa kalibutan, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, there's nobody is perfect. Even our families, no, wala sang perfecto diri sa kalibutan. O nagailinaway kita, may mga may pinasahi nga mga paminatasan. Amo ginaya although isa lang kitaya ka dugo nga nagapanalaitay sa aton siniiya nga mga ugat ba duga ano ko naga TikTok, no, ga muna dahil wala ang mga dugo nga nagapanalaitay sa aton siniiya nga mga ugat isa lamang, pero lain-lain kita ang pagka-individual naton despite nga we are family. Amo na, pero there's wala sang perfectong pamilya. That is why nga ti amo man na nag-ilinaway man kag may mga conflict man, but at the end of the day, no, mga kabombo, ang pagka-pamilya naton nagasalerged, no? Blood is thicker than water, mga kabombo, really, no? Blood is thicker than water. So sa gihapon bisan ano kalayo sang prosesyon ang balik sini sa simbahan, amo man na, no? Bisan diin pa kita magakadto, ano man ang aton siniiya mga kadalagan sa kabuhi, wow, no, ang maangkon or basi pila ka adlaw nga ti suli, no, ang suli sang kadalagan na mga kalutusan, ti amo na, it's either kadalagan or kalutusan, no, malayo makita sa aton pamilya, balik kita gihapon sa aton sini nga family, mga kabombo. That is why family, no, ang charity begins at home. So we should always protect, we should always love, we should always fight for our family. Ito ang pamilya naton, smallest na siya nga unit sa society naton, but very, very important ang papel sini sa aton sini nga sosyedad. Di ginaluto, ginamold
ang mangin presidente sang Pilipinas sa pila ka adlaw, no? Diri na di gina-mold ang mangin presidente sa Estados Unidos or anuman dira nga pungsod, no? We're talking about our family here in the Philippines. So diri na di gina-mold, no, ang mangin manunudlo sa ulihi nga ginapasalamatan naton sang Teachers Day, no? Diri na di gina-mold isa ka engineer, no, whether civil engineer, mechanical engineer, damo subong nga nagkalaano, no, nagkalapasar, no. Congratulations sa aton sa mga passers ang nagkuha sang civil engineering ang ila sini iyang pasinawan mga kabombo. So congratulations. So dra na datanan nagasugod sa pamilya. So we should love always our family and pwede kita nga makabawi sa lost times during sa aton sinipag kinitanay, no, sa maabot nga Disyembre 25 sa aton siniiya nga Christmas Day. That is why sa aton sa Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, we have only 26 days to go before Christmas. So advance Merry Christmas and a prosperous Happy New Year sa aton tanan-tanan. Kung tapos naman yung aton Christmas countdown, New Year countdown naman kita, bawdo sa sanulang buwas nga adlaw, pet sa 30, katapusan nga adlaw sa Nobyembre, pagka Webes, Disyembre 1 na. Dala na gid matutun nga ginatawag Christmas countdown, and after that, a New Year countdown naton. Watch out for our special segment. There is a Bombo Radio Bacolod. Of course, sa kabugusan na Bombo Radio Philippines, we have our Christmas, ang aton siniiyang Christmas balang pagdulong sa inyo kung paano mag-celebrar sang Pasko sa bugos na kalibutan, mga kabombo. Kagsubong man ang aton singa New Year celebration kung paano naman niya mag-celebrar sa New Year ang aton sininga mga kauturan sa bugos nga kalibutan, no? Our Christmas Around the World, maga-feature naman kami sa mga nagkilinlain nga mga kultura, practice, celebration sa aton sa mga kauturan sa bugos nga kalibutan, no? So kung ara ka mo dira, no, especially subong nga nagalantaw pinaagi sa aton sa Facebook Live and YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Kung gusto ninyo mag-share sa inyo siniiya nga anuman nga eksperyensya dira sa naglain-lain nga lugar sa bugos sa kalibutan, we are calling for all the OFWs, no, mga overseas Filipino workers nga yara subong nakasituate sa naglain-lain nga mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan or sa mga nag-migrate na, no, pwede gid kamo, no, kay we have our so-called Bombo International News Correspondent, BINC, no, wala labot sa mga big events nga pwede kamo ma-interview live and direct sa inyo siniiya nga pungsod nga ginatiniran subong, pwede gid nga paambit kamo sa inyo sini nga mga eksperyensya kung paano mag-celebrate ang mga pumuluyo sang pungsod ko sa din kamo subong, no, sa ila sini nga Christmas, mga kabombo. Are they celebrating Christmas or not? Kung wala gid man, ti ano da yang inyo sini ginahimo, no? Pwede gid. Mambal ka, Miss Jazz, wala na gid sila ka-celebrate sang Christmas. Amo na siya dayon, way gid ya problema kay mamangkot man lang kami kung ti gaano kamo da during Christmas. Ano naman niya ang ila sini nga culture, ano ila sini nga kultura, ang ila practices during the 25th of December, no? Sa tion sang Yuletide season, sa Christmas season, ano naman ang mga practices ang aton sa mga kauturan sa naglain-lain nga pungsod sa bugos sa kalibutan. Kagsubong man sa aton sini nga New Year Around the World, no? Gina-invite ko naman kami diri sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo makitaan kamo with matching free pa, libre pa nga libre pa nga greeting sa inyo sa pamilya nga nabilin diri. No, amo siniiya nga ano sa inyo, nga mapasalamat sa inyo bilang aton sini nga tag-share sang culture kung paano mag-celebrate sang Christmas kag New Year ang mga naglain-lain nga mga rasa sa bugos na kalibutan. Pwede kamo dayon kundi mas-share kamo pwede kamo dayon nga makatag or maka-greet sa inyo siniiya nga mga kaparentihan, mga pamilya nga nabilin diri sa Pilipinas, no? We'll be giving you an opportunity to greet Christmas greeting sa inyo sini nga families diri sa Pilipinas nga nabilin.
Pa-reserve lang kamo dira mga kabombo kung gusto ninyo nga ma-interview kamo live via Zoom or pwede man sa aton sa Facebook Messenger, no? Video. Kita ang inyo sini nga itsura, makagreet pa kamo sa inyo sini nga mga pamilya. Why not? Aber, pa-reserve na kamo. Just look for me, no? Si Bombo Jazz diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. We have all the time, no? Starting December 10 to December 25, 2022, ang aton sa Christmas Around the World special segment, and starting December 26 until January 1, 2023 New Year, aton sa Christmas Around the World special segment. Para gid sa aton si mga pinalangga nga matag plamati sa aton siniya nga mga suki mga kabombo. Sige 26 days to go before Christmas. Antes ako magpalawod, yari anay, nga aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag plamati sa aton si masuki, ang aton siniya nga opening song from the Bombo Music Festival 2019. Amo ini ang first runner-up. Ginapabugal to gid. Ang first runner-up sa Bombo Music Festival 2019, ang bahanon gintiguluhan Bagyo, gin-compose ni Sir Guapo, the ever-handsome Giancarlo Torres, and the ever-talented and guwapo man nga interpreter nga si Ian Bryle. Iyan ni makabombo ang bahanon, Ika'y isang bagyo, bagyo. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot. Ako, bigang-biga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y pagod. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y basan at ka'y nahihirapan. Tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahabol ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad,
There you have it mga kabombong aton sinipambukas nga mahalon Baguio, no, from the Bombo Music Festival 2019, gin-compose ni Mr. Giancarlo Torres and interpreted by Mr. Ian Bryle, mga kabombo. Di ang inyo siniiyang gin-compose, no, ipreparar sa masunod naton nga Bombo Music Festival, mga kabombo, no. Ang aton si tuigan pa hindi sa pag-compose ng mga original beautiful songs via our Bombo Music Festival, mga kabombo, no. But before kita magpadayon, yari anay pila naton ka mga panumdom, magabalik nga aton sa palatuntunan kahapon lamang. Oy, by the way, sa aton sinigali nga mga pinalangga nga mga tagpalamatiho, sa aton siniiya nga mga suki, no, sa bahin sang aton siniiya nga promo, no, ang 1, 2, panalo part 21 na ini makabombo bot silingon ang 21 katuig na iniya, no, nga naga panghatag sa mga dalalagko nga mga papremyo, mga kabombo, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini nga mga suki kay ang aton sini nga Christmas season ara na gid ang Yuletide season. Umalin nga nag-countdown kita, no, sa tong I think we started our countdown, if my memory serves me right. That was September, no? So nagsugod ang Burr month, mga kabombo. Pinaagi sa first Burr month of September. So si Christmas season na kita, kaga kami diriya sa Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Bacolod, no? Nagapadayon sang pagpanghatag, no, sang pamaskwa. This will be our advance, or this has been, kay ti nakasugod na, no, ang aton siniiya nga panghatag sa mga papremyo, no. Magapanghatag naman kita sa mga pamaskwa, early gifts, mga kabombo. Ang inyo sini kapital, di kapisan lang gid mo, no. Kay kung magbakal ka mo sa proof of purchase, ti may balik man, kay may unod man, ginaservisyohan man kamo sa mga produkto, kung ano dang inyo sini produkto nga kabahin sa aton si proof of purchase, ti may balik. Ang inyo lang diri ang kapisan to make and to make many entries, mga kabombo, no? Kaya nga, ang amon na diri nga bait, no? Kung sa isda pabala, ang aton siniiyang bunit, no? Ang aton nga bunit, kinahanglan may bait, no? Ang bait na mo na diri 6 million pesos nga kashiyahan. Igahatag namon sa inyo, no? 6 million pesos worth of kashiyahan. Nga panghatag sa inyo, mga kabombo. Nga kashiyahan. There are two words nga gin-coin, ang cash, which is the English word nga cash, kwarta, no? Kag ang kasiyahan Tagalog, which means you're happy, no? Happy and joy. So, kasiyahan, mga kabombo. So, amo na, nagabalor sang 6 kamilyon ka pesos nga kasiyahan ang amon siniiya nga igapanghatag sa aton si duration during our aton sini nga promo, ang 1-2 Panalo Part 21 promo naton sa Bombo Radio kag Star FM. And aside from that, 6 million pesos, within that 6 million pesos nga worth of prizes, mga kabombo, mayara kita sa himuon nga isa ka milyonaryo or milyonarya. Ti ma'am, bala na kita, masculine na lang ang aton siniiya gamiton, no? We are talking here the milyonaryo, no? May himuon kita nga milyonaryo, mga kabombo, sa aton siniiya nga last quarter nga promo, no, last ditch efforts ng Bombo Radio Philippines to give you happiness and joy antes pa man ng Christmas, mga kabombo. May ilawagon kita, may ihimuon kita nga milyonaryo. So, do you want to be a millionaire? Of course, yes. Resounding yes. Resounding yes ang ginasabat sa aton siniiya nga mga pumuloy. So, padala na kamo sa inyo siniiya nga madamo nga entries kay nagapadayon na gani, no. In fact, ang aton sini nga mga winners ari na, no, kay 1, 2 panalo bot silingon. We are we are chasing time, no. Ginatayman kamo nga sa sulod sang 6 ka oras kinahanglan ari kamo diri makakuha kamo kwaon nyo ng inyo sing premyo, or else no madisqualify ihatag sa madason iya
nga winner naton mga kabombo, no? So amo lang gid na magkapos na gid sa gyapon sa mga nag-entra, no, padala ka mo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Ari ay ho para nga hindi ka mo magtalang ang himuon naton nga proof of purchase, no? Kahapon gin isa-isa ko agin tingob ko ang aton siyang proof of purchase, no? Agamiton bilang proof of purchase. Ang aton siyang proof of purchase ang Lady's Choice mayonnaise, no? Ang Nescafe, of course, yara ang Orocan, no? Orocan, Silver Swan sukang puti, and of course, our Florete Pawn Shop and Jewelry, kag ang Panyawan, mga kabombo. Ti isa-isa unta ni subong nga adlaw iatag ko sa inyo ang sabahin sang Lady's Choice mayonnaise, no? Kada hapon, kada aga may tinapay kami daho. Ginabutangan namon nya, ginapalamhitan namon sang Lady's Choice mayonnaise because it's delicious gid. Makriyan niya na with my one and only love. Amo na ang tagline sang aton silang Lady's Choice mayonnaise, no? Mac reunion na with my one and only love. Ang proof of purchase nga gamiton sa Lady's Choice mayonnaise amo niho isa ka wala unod nga stand-up pouch, no? Di syempre na nyo dapat siya wala na naunod, no? Ang mayonnaise da ipagwa da, no? Kag kinahanglan ipadala ninyo wala na unod, no? Empty stand-up pouch, no? Or pwede man sachets or label sa mayonnaise or sandwich spread, mga kabombo. Isa lang, no? One empty stand-up pouch or sachets or label sang mayonnaise or sandwich spread, mga kabombo. Equivalent na ina sa isa ka entry, no? Lady's Choice mayonnaise, Mac reunion now with my one and only love. Tayo sa daso na, isa-isa ho naton dire, no? Subong klaro ha, sa Lady's Choice mayonnaise, bakal na kamo sa damo nga Lady's Choice mayonnaise, kay mausar man naton, ma-enjoy naton, delicious, mga kabombo, no? Ang aton sininga menu, kamusta daw menu ta? Ang usaran sa Lady's Choice mayonnaise. So, ang gamito naton, one empty stand-up pouch, sachets or label of mayonnaise or sandwich spread, mga kabombo. Pwede na nga mangin isa ka entry. Okay, nakita dira. Was ato naman hambalan ang isa pagid ka proof of purchase kung paano naman niya pila ka bilog nga Nescafe bango na with Nescafe, paborito na kape, mga kabombo. Buwas ato naman inang isa-isahon diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabalik kita, buya ako anay sa pila ka mga panumdum, mga kabombo, kay ato na pagbabasaw ng part 4 sa kasaysayan ni Nanay, Mama, Lola, Tita Aurora, 74 years old sang Ilog, mga kabombo, Negros Occidental. Aton ina nga igahatag sa inyo pagkatapos gilamang sa sining nga mga pila ka mga panumdum. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo. Kabombo, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Antes naton basahon ang part 4 sang kasaysayan ni Nanay Lola Aurora, 74 years old sang Ilog. Yari anay mga kabombo ang kabahin sa aton siniiya nga kahapon lamang today in history. No, tuman kay importante ang ini nga pet sa mga kabombo sa aton sini nga Philippine history. Ang aton sini nga Philippine history mga kabombo, no, grabe gid ang katuman kamaragtason, no, kung sa diin ang aton siniiya nga mga bagong henerasyon, no, ang aton sini nga new generation makaanugid makakuha sang leksyon kay inspirasyon mga kabombo diri sa aton sini kahapon lamang today in history. Philippine history ang matudtun nga kasaysayan sa aton sini nga pungsod Pilipinas this time. Kung may dalalagko sa bugos sa kalibutan,
may ara man, no? So, sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw mga kabombo, Nobyembre 29, you know what, no? Mga, kung isipon ta, 124 katuig na nakaligan, no? Ang revolutionary government sadto, no? General Emilio Aguinaldo, ang aton sinigilala bilang pinakauna nga nagpungko nga presidente, pinaka-leader sa aton sining nga pungsod Pilipinas, amo ining si General Emilio Aguinaldo. Nga amo ini siya nag-approve, no? Amo ini siya nag-aprobara sang Malolos Constitution. Ang nagkilala sang ginatawag nga equality, no? Sa kaangay nga petsa subong adlaw November 29, that was 1898, 124 years ago, kung isipon natin pabalik, mga kabombo, no? Si General Emilio Aguinaldo, amo niya siya nag-approve sang maragtason nga Malolos Constitution, no? This day, of the same date today, November 29, that was 1898, 124 years ago, sang si General Emilio Aguinaldo kag ang revolutionary government sa atong pungsod, ang nagkilala sang equality, no? Angay, no? Kung sa kung tupungon, wala sang may nagalabaw diri, no? Kon papel o kon responsibilidad ang paghambalan, no? Nagkilala sang ginatawag equality, no? Sa tanan nga porma sang pagyaob o kon pagtuo, no? Ang aton siniiya nga faith, anuman nga klase sang pagtuluuhan ini. So ginkilala ina ni Presidente General Emilio Aguinaldo 124 years ago of the same date today, November 29 of 1898. Ang equality, no, ang ginkilala no sang aton si gobyerno headed by General Emilio Aguinaldo, ang ginatawag nga equality sang tanan nga porma sang pagyaob o kun pagtuo sa mahal nga magkaako o kon sa Dios. Pag iya ginproklamar gilayon ang pagseparar, no? Separate, no? Sang simbahan nga amo ang nagapraktis ang aton sini nga pagtuluhan, no? Ang pagtuo, gin-separate ini mga kabombo, no? Ginproklamar kag gilayon nga gin-separate ang simbahan kag ang estado, no? Gin-separate ang pagseparar sang simbahan kag sang estado, no? The separation of the government of the state and the church, no? Bangod sang nakuha nga inspirasyon gikan sa konstitusyon sa mga pungsod sang Mexico, Belgium, Guatemala, Costa Rica, Brazil kag France, na dihon kag gin-recognize ang separation of the church and the state diri sa aton pungsod Pilipinas, mga kabombo. Kag bangod sini gingkabig ang ining nga hilikoton, ang ining natabo, mga kabombo, no? Bilang cornerstone, no? Amo ini ang pinaka ang pinaka cornerstone, ang pinaka ginhalinan sa ginatawag naton nga Philippine democracy, mga kabombo, no? Kay ti ang equality sa kung ano man dirang imo siniiyang pagtuluhan o ang imo sini relihiyon diri sa Pilipinas ya ginakilala, and at the same time, no? Kilala kag ginasuportaran man mga kabombo, no? Ang ining equality, no, nga proklamar aging kilala sa aton siniiya nga pungsod Pilipinas headed by General Emilio Aguinaldo, no? So that was November 29 of 1898 nga ang revolutionary government nga sa pagpamuno ni General Emilio Aguinaldo nga amo nag-aprobar sa Malolos Constitution recognized the equality of all forms of worship and proclaimed the separation of church and state, mga kabombo, no? Ara da sa aton siniiyang Facebook Live sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod ang pila ka mga memorabilia sa natabo sadto, no? Deriving inspiration from the constitutions of Mexico and some other countries, mga kabombo, no? Pagkatapos ng pila ka mga pagdebate sa sininga subject, mga kabombo, ang Kongreso nagboto, no?
maginhiwat nga votation on it. Kung sa diin may tie nga resulta. Hence, a second voting resulted in the victory of the separation of church and state by only one vote, mga kabombo. No? Notedly, the Congress sessions on the subject of whether or not the church and state should be united showed, mga kabombo, ti arada, may first, no, that the Filipinos threw up in arms against the Catholic Spain were not anti-Catholic but merely anti-clerical. And second, that many of the delegates learned from the bitter lesson of Philippine history in voting against the union of church and state which under Spain and was the fundamental basis of Spanish colonial system, mga kabombo. No? Sa 1987 Constitution, klaro man dira nga gin-declare that the separation of church and state shall be inviolable. No? Article 2 of Section 6 ng aton sa 1987 Constitution that no law shall be made respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof, mga kabombo. Ti ara na sa aton sini mismo nga pinaka-latest nga 97 Constitution sang aton si Pungsod Pilipinas sa Article 2 Section 11, mga kabombo, ang the separation of church and state shall be inviolable, mga kabombo. No? So that was November 29, the same date today, 1898, ang revolutionary government ni General Emilio Aguinaldo nag-aprobar, mga kabombo, kag nag-proclaim sini sang sining separation of church and the state, mga kabombo. No? Ang revolutionary government of the Philippines, no? Sang time to, sang kung sa ano pa, sa Spanish pa, Gobierno Revolucionario de Filipinas. Amo ni siya ang nag-proclaim sa headed by General Emilio Aguinaldo. Amo ina siya ang nagtukod sa Spanish East Indies sang June 23, 1898. Sa itong Spanish-American War, pinaagi sa kay sa nasiling na naton ang nagapungko ang first president of the Philippines, General Emilio Aguinaldo, no? O antes pa man aton ining tutukan pagkatapos kay Ari Subong, si Bombo Carla Defensor, ara ang aton si isa sa mga winners naton, ang second winner naton, mga kabombo sa sining hapon sa aton nagapadayon nga 1-2 panalo promo part 21 na, no, sang Bombo Radio and Star FM. Ara sa aton sining Studio B, si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, together with our winner, come in. Bombo Jazz, Bombo Grace ni. Okay, si Bombo Grace Lynn Lubaton. Yes. Bombo Gracie, come in. Live kita, no, diri sa Studio B para ihatag ang premyo sa aton kaduhang winner. Kag diri no sa Studio B makita naton nga kaupod ko na siya, Bombo Jazz. Okay. Si Sir Joel Araos. Sir Joel Araos from Purok, Menoswagon, Barangay Bata, Syudad, Sang Bacolod. Mayong hapon, tatay. Ngayong hapon. Oh. Kina ka pa, tatay? O, gina ba? Oo, mga launa, 25, Bombo Jazz, ginawag ang pangalan ni tatay. Aha, ni Bombo Daniel. Yes, bombohanay sa udto, kag wala na nagpadugay pa, Bombo Jazz. Nagkadto, ginahin sa tatay diri sa aton para kuhaon ng iya sining premyo. No? 500 pesos nga cash, kag 500 pesos nga worth, no? Sang gift pack sa aton sining tubangan, makita ni dira. No, para sa aton nga winner, second winner of the day, Bombo Jazz, si Tatay Joel. Tay, kamusta ka, tay? Mayo man Ano, brata, tay? Sulod na lang. Sulod balay. Yeah. Ate Mayo, kay nag-intra ka sa 1-2 panalo part ng 21 promo. Oo. Dugay ka nag-intra. Dugay na eh. Dugay ka naman nakadaog or kaagi ka daog. Dugay na ko way. Dugay na ko way. Way daog. Dugay ka na way kadaog. Daog na yan, daog. Daog ka naman. Anong maning kwarta? Baka promo. Baka mo promo. Wow. Ano gani ang imo sining proof of purchase, tay? Kanis kapi. Bago pangapi ka. Way. Wala ka pangapi? Oo. Umunot lang. Tay, namigig kung magbakal kita, Oo. tatay, no? Mga pod tara sa balay, kung wala pagkapangapi, ang mga pod mo sa balay, Nescafe ang aton sining nga baklon. Para nga magamit pa as
proof of purchase. Oo. No? Kasi ibang kada nga mga POP, no? So, ang imo sini nga obraan ay ano? Wala. Dalang sa balay. Andra lang gid sa balay halin sa Oo. una. Wala ka mong gatsangge. Away. Away. Tipil lang mga kabataan ta. Away. Away. Single. Single ka. Oo, single ba mo dyan si tatay? Pero, Pilang subong edad ni man tatay nasa- liwat gani? Yes. Pilang edad ni tatay? Ni tatang? Pila na edad tayo? 53. 53. Single ka di tubo tayo. ko malang tay hindi tayo hindi tayo gulang. Tubo ko Yes. 53. Oh, Si parehas Manong. kayo mo dyan. Manong. So, single sa tatay, but si tatay, mga masako na ba mo dyan sa paghimo sa entry para sa sini nga promo para magadaog pirmi, no? Sa aton sa pa premyo diri sa Bombo Radyo. Tay, batuna na imo sini nga premyo? Una nga ha? 100. 100. Ikaduha. 100. Ikatatlo. 300. No, wala energy sa tatay, ha? Butangan tabi tayo energy. Ikaapat. 400. 400. Ikalima. 500. Ara na kay tatay ba mo dyan ang iya sining nga premyo. Kag ari patay. Nakita Dire mo ni makita ang... ko diyo sa Facebook Yes. Live ka sa YouTube channel naton. Hagwapo baya kay tatang, no? Tang. Yes. Oo. Tika, so may ara kayo siya mga ano ba mo dyan, mga persona, no? Namian sila nga single. Namian ka single tay. Uy. Wala ka namian nga may kapares. Wala na. It's a Enjoy ka ba sa personal life? choice Enjoyment ka ko. nga, no? Bombo Grace. Enjoyment. Yeah. Oh, enjoy. Importante, happy. Oo, Bombo jazz, no? Single blessedness pala na tawag. Ay, no? Uy. Parehas ta. Happy man ko. Kaya happy ka? Happy gid ko. Ngahatag sa imo ining mga gift packs naton nga ara sa isa ka balde sang Orocan, no? So, bitbiton mo ni karon, kaya mo ni bitbiton? Uy, Oo, kaya. no, nga. Damo pag hindi nga balde sang Orocan kag gift pack. Ulo Hindi ko pag nga mapuli kung magapadayon ka sa pag-intra sa aton nga promo. So, tatay Joel, anong imo sa nga mahambal? Thank you sa... Hmm? Tulog sa kamera, tay. Uy. Thank you sa ano, Thank you tay. sa Bumbo Radio Mm-mm. at sa Star FM. Oo. So, pangagdahabi ang ibang pangawala naga-intra. Kag di gusto mo magdaog pareho sa imo. Tanan nga nagabata, ang drama mo. Mm-mm. Tama sila para mag-ano man sila, Oo, magdaog. Pareho sa imo. Sige, huwag mo panitay. Oo, eh. Yes. Kay ara ka ba na sa imo balay? Baka ko na yun. eh. Oo, baka mo POP. Binagid ang Nescafe Bombo Jazz. So, tatay, basta radyo. Right, Bumbo, Number 1. Gabi. number 1. Okay. Bombo Jazz. Live ka dito sa Studio Aha. B. Ini si Bombo Grace. Lumatan pa sa mga radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Grace Lynn Lubaton, mga kabombo. Bombo Grace C, thank you so much. No? Kay tatay dira, no? Dumduman ko lang ang bahanon bala ni sinuni gani nag-ambas ang si Tatang, no? Si Florante, no? Si Tatang, no? O Tatang ko, nakaskasero, kaya wag habulin ng paluin ng kabayo. Pag ang kabayo'y nalito, hindi na magpreno, Tatang ko. Ang punta mo ay sementeryo. Amo na, no? Si Tatang, si Tatay, good afternoon. And congratulations, no? Sa aton siniiya nga another winner. Sa daily winner naton sa nagaparan nga 1-2 panalo promo sang Bombo Radio kag Star FM. Mga kabombo, part 21 na kita. Nasugod pa lang pero nag-aarak-arak ang aton si mga papremyo. By the way, sa nasiling na naton, kaina sang aga, mayara kita sang ginawag nga winner. Unfortunately, wala siya nakaabot sa sulod sang 6 ka oras, no? Amo na gani kinanglan isa diri ka ang aton sini nga secret in order to win and to become eventually
millionaire. Ang sekreto tadi wala labot nga naghihimo kamo nagapadala sang madamo nga entries. Kay ti for the more entries you send, the more chances of winning mo, no? Pero ang isa pagidira updan naton sang hindi gid magbuya sa pagpamati, no? Kay I'm sure ti syempre not all the time, no, nga maara kita sa sulod sang balay, nagapamati kita sa radyo, ti kung malawagan ang inyo siniiya nga ngalan nga wala ka mo sa inyo balay kay ti syempre no, naka-insyende makita nga nagapangita kita sa aton siniiya nga palangabuhian sa aton si ikinawala mga kabombo, no? So kinahanglan kung maglakat gid man kamo kag hindi na kamo makapamati, no? May ibilin kamo nga isa lang gid sa inyo balay kag agud nga mag-monitor lang gid kay kung mabasahan ang inyo siningangalan kag hindi kamo makabati, at least siya may makabati kag ma-inform kamo kung atugin man kamo to nagabaka-baka abi alang-alang man nga ti mapadayon sa pagpamati abi, no? Po kinahanglan keep on listening gid, no? May ara na kita gani sa cellphone ta, no? Ang aton siniiyang Bombo mobile app, no? Ang aton siniiyang nga crystal clear nga live audio streaming sa aton sini nga cellphone. Kung lang alang kamo ang cellphone naton, pwede gid kamo da maka-monitor, makapamati, no? So kung malabawagan ang inyo sini nga ngalan, makabati kamo, no? Tubod silingon, ang isa naton ka winner kay inasang aga, hay nalabutan sa iya sini iyang deadline, last 11 ang takna sini nga aga wala gid siya nakagwa mga kabombo, no? Or wala gid siya nakakadto diri sa aton sinistasyon. So ang aton diri nga mechanics kung may ara gani sang wala ma-forfeit, no, makalabot sa deadline, no? Hindi wala siya nakalabot sa deadline sa isin nga panahon to claim his or her prizes, no? Ang aton sini iyang winner, no? Ma-forfeit na to, bunot kita sa panibago nga winner. But that is why, ari ang akong sin panibago nga winner ayo, ang aton siniiyang gabot man together with our representative, mga kabombo, sang Food and Drugs Administration o na FDA, sa aton sini nga DTI at the same time, representative, ari may gabot naman bilang bulos, no? Supposedly before yati gina-add-on na sa next winner. So subong aton sining mechanics part of the mechanics kung mayara sang hindi makaingabot ka ma-forfeit aya sining premyo, magagabot kita sang panibag-o nga winner para mapalapnag, no, ang mga blessings. Hindi lang gid kay ti ang madason nga winner ti siya na gid na madason nga winner mo ti i-add-onan before gina-add-on na da ang premyo ti nagadako pa ginaya sining nga premyo. Pero sa subong, para nga mapalapnag ang grasya, lain naman nga winner ang magabulos sa tong na-forfeit, no? Okay, ang aton sini nga winner, I'm reading and announcing that you are our winner. Alas 2:45 ang takna sa hapon. Philippine Standard Time, alas 2:45 ang takna sa hapon. You have 6 hours to claim your prizes. Anong pagka-oras? Congratulations sa imo, no? Ang aton sini nga second winner supposedly, mga kabombo, no? Congratulations sa kay Reggie S. Galas. Reggie S. Galas, sang Purok, Mainuswagon, Barangay Elhis, Bacolod City. Ikaw ang nagbulos sa wala nakaabot nga winner kaina sang aga. Okay? Congratulations sa imo Reggie S. Galas, sang Purok, Mainuswagon, Barangay Elhis, Bacolod City, mga kabombo. Ang yasin nga proof of purchase, Nescafe Creamy Latte, no? Nescafe Creamy Latte sang Purok, Mainuswagon, Barangay Elhis, Bacolod City, ining si Reggie S. Galas. So, of course, ang aton sini nga FDA Food and Drugs Administration Representative Miss Maricon Limatulak, mga kabombo. Ang aton sini iya nga FDA representative nga nag-supervise sa aton sini iya nga paggabot sang another winner bulos sa aton sini nga winner kaina nga na forfeit, wala siya nakaabot sa deadline. Sa natalan nga deadline, don't forget ginalawag ko subong Reggie S. Galas, sang Purok, Mainuswagon, Barangay Elhis, Bacolod City. I am now announcing that you are our winner, no? 2:45 in the afternoon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8:45. Okay, nanglan ari ka di on or before 8:45 because we have 8 hours, no? Or 6 hours rather, no? Sa pag-claim sa imo sini nga premyo.
tsakto gid man, no? Okay, alas 8:45 kinahanglan on or before 8:45, no, kinahanglan Reggie Galas, ikaw ang aton sini nga winner, makakadto ka diri, no, agud nga makaklaim sa imo sini nga premyo mga kabombo. Tulo temprano pa man, no? Ay kung gabi na ginaya matuon, ti pagkaaga pwede pa nga makwa ang imo sini nga premyo. Reggie S. Galas, ang Purok Mainuswagon, Barangay Lihis, Bacolod City, congratulations! Antes pa man naton nga pagabasahon sang aton sining letter sender si Nanay Aurora sang Ilog, 74 years old, sang Ilog, Negros Occidental area aton anay parang duro-diretso na lang kita bombokim, no? Ang aton sining afternoon delight sa sining hapon mga kabombo. Aton sining one of a kind, very special video presentation sang Bombo Radio Philippines, no, angot sa kun anugid ang essence sa pag-celebrate sang Paskwa. Yari ang aton sining feature with a beautiful song nga ginatiguluhan sa Tagalog. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Here it is, mga kabombo. Let's watch and listen. Ngutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko! Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasanggang, misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal.
Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Kanami-nami, no? So heartwarming, mga kabombo, no? Makitaan mo bala ang usual, no? Pero puno sang paghigugma, mga kabombo, nga mga sceneries during Christmas diri sa aton sa Pilipinas, mga kabombo, no? Ang akon tuya nga daw nag-anugid sa heart ko, nga daw grabe gid bala, heartwarming gid. Dala na lang daw nakabatsyag kasang kaluoy ang mga kabataan bala nga ara lang sa mga aton siniiya nga mga less fortunate brothers and sisters, no? Na binigyan ng mga kabataan nga ti anong gusto mo sa Pasko, no? Kinahanglan mo na ang mga pagkaon, no, kwarta para makabakal sa pagkaon. Ang isa to ka heartwarming man, gusto ya si mama niya mabalik sa tiun sang Pasko kay ti OFW ato sa abroad naga-baka-baka man trabaho, no? Mga kaangay nga mga matudtod nga kasaysayan, no? Nga aton siniiya mahisayran sa tion sang Christmas. So inyo man ina, no? Ginadulot man ina namon sa inyo, ginadedicate ina namon sa inyo sa mga labi na gid sa mga tao nga nagsabat sa aton si panawagan to share your unforgettable Christmas celebration, no? Nagpadala ka mo sa inyo si mga videos and photos, mga kabombo, ti aton ina again feature man dira together with our Bombo Radio families, mga kabombo. So AM and FM stations sa aton sini nga admin tanan-tanan, headed by of course ang aton sini iyang chairman si Dr. Rogelio Florete, mga kabombo aragid, no? Kag no, in behalf sa aton sini nga Bombo Radio family, from our Bombo family to yours, advance Merry Christmas. We have only 26 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Kabalugig ko nga ti ara na kamodira, mga kabombo, ho. Nagapwesto na, labi na ginang aton siningang letter sender. Si Nanay Aurora, 74 years old, sang Banwa sang Ilog, kay yari na ang part 4 sa iya siniiyang kasaysayan, mga kabombo. Iyagin suguran again sa pagsiling Dear Miss Jazz. Medyo daw ara kita sa pick bala, no? Kung sa ano pa daw action movie niya, no? Ari diri kita dampi sa action part, no, sa kasaysayan ni Nanay Lola Aurora, 74 years old, sang Banwa sang Ilog, mga kabombo, no? Dito na kita, siling na ni Nanay Aurora, Miss Jazz, sang nakabatsyag ako nga nakasulod na sila ang ining mga kawatan to that time, no? Nakasulod na sila sa balay, bangod kay bakod man ang amon siningalak, amon na una-una ang natingalahan namon kay tika bakod sa amon siningalak, kag sa amon sininga main door, wala labot sang lock,
may ara na siya nga daw ano bala daw gin sampaw-sampaw bala nga steel na bala Miss Jazz nga daw ginhimo bala nga chain, key chain or chain. Kag amo na siya ang ginabalighot na da kag kung inkaso gid man nga maabrihan, maangkat na siya gamay kiti may nagapugong dira man nga steel no nga ginbutang da. Ti si mama ko na kada gabi gina-check ya gid na. Pero bangod siguro sa kakapoy ni mama ko, iti isa na siling ko na Miss Jazz nagapa-extend kami sa amon sini nga tiyangge, ti kakapoy na siya damo ng amon sini iya nga manog bakal, ng amon sini iya nga mga suki sa amon sini nga tiyangge, ti nakapoy gurang mama ko kag ang mga utod ko Miss Jazz. So nabatian ko gid ang amon sini nga main door nga daw nag-angkat gid bala Miss Jazz kag apat ang nabatian ko una-una nga naglinagapok nga buot silingon, apat ka matawo ang nakasulod sa amon sini nga balay, sa vicinity sa amon sini nga balay o pinaagi abis sa paglumpat nila, pagtaklas nila sa amon sini nga gate kag naglumpat sila Miss Jazz, apat gid ako nabatian nga daw naglagapok bala, naghugpa o daw nga daw ginapugong Manila. Grabe na Miss Jazz ang akon siniiya nga kuba-kubas ang akon sini nga dughan. Daw mabatian ko na gani Miss Jazz ang pagkubas, kuba-kubas ang akon sini nga dughan. Arabla do ikaw lang bala isa nga baw do may mic ang imo sa dughan bangod sa akon siniiya nga mabatian. Miss Jazz kay grabe na gindakop gid ako Miss Jazz sa akon sini nga nervyos. Nabatian ko gid nga nakasulod na sila sa balay. Ining mga kawatan, Miss Jazz na sang uliti, mga kawatan gid apat to nabatian ko nga naglagpok nga daw nagsaka sila sa amon gate. Ang amon ido wala na gid nagtaghol, amo to nga tingalahan gid namon. Ang tupad balay namon nga wala gid tinimok-timok. Ako Miss Jazz amo nang ginhambal ko daw gindapol gid ako iya. Nga grabe gid ang akon sini iya nga kakulba. Nga wala ko bisan na dumduman Miss Jazz nga hiramon or kwaon ang ginhatag ni mama sa amon nga baratiya nga pwede malang namon niya nga makuom bala kag pwede namon niya nga ti kun inkaso gid man sudlon kami may ara kami iya nga taming no ti amo na Miss Jazz ko nga ang nalipat gid ako bangon sa akon sini nga nervyos sang ining baratiya sa tupad ko nga ginhatag antes pa man ni mama sa amon nga tatlo ang ako si mga duha ka mamanghod nga mababay may ara kami sa tag isa-isa. Kaya antes na nasiling ko na Miss Jazz may ara sang nagalagaw nga balita ang amo si tupad balay gani nakahambal ini nga may nagapanaka-saka nga kawatan sa amo sini nga komunidad sa amo sini nga lugar. Ti kundi amo na to Miss Jazz grabe na gid imbes nga magsinggit ako sang tabang ukon kawatan wala gid Miss Jazz gindapol gid kuya ara blang masinggit ko do hindi mabatian ka eksperyensya ka muna Miss Jazz nga kun nagaano ka bala nagadamgo ka bala sang daw kaladlukan o kun daw may ginahadlukan ka hindi ka makahambal o kun gasyagit ka na pero hindi mabatian do amo ko na Miss Jazz bangod kay ti gindakop ako sang akon siniiya nga tuman nga kakulba. So amo to Miss Jazz ang time nga nabatian ko nagid nga ara sila may nagapinakadto pa kari sa salas namon Miss Jazz nga pwede man lang sila kapang alsa kung ano dira ang amon siniiya nga mga valuable items dira sa amon sini balay tinabatian ko gina Miss Jazz. So didto ko nakahambal ako nga Diyos ko buligi kami spare lang kami especially si mama ko ato siya sa iya sa kwarto siya lang isa ang isa ko kautod siya man to isa ko utod siya man lang to isa ako isa man lang ko Miss Jazz wala kami sang upod sa balay nga isa ka lalaki. Tiyan mo na Miss Jazz nga sang antes pa man ginaduso na ako ni mama kuya nga mamana na kay 39 anyos ako that time Miss Jazz mo. So amo to sang hinali na lang may nabatian ako kay ti antes pa man may nagapadulong kasi ni mama may mga ronda kami na da mga hindi kami kuno makulbaan kay ti mga 3 to 3:30 mga wee hours in the morning ronda na sila nagalagaw na sa amon sini nga lugar. Ti kundi siling ko Miss Jazz may nabatian ako nga ido nga upod nila sila nagsipakay didto sila sa una nga mabangga nagliko. Hasta lang Miss Jazz sa amo to nga panahon sang may nabatian ako nga taghol naman sang ido
kag daw may nagahambal kag nagapadulong botsilingon nag-abot na or maagi na ang mga ronda daw 3 na sila Miss Jazz kung kaisa 4 na sila nagabadi-badi na sila kung 4 sila ti makadto ng 2 sa piyak makadto man ang 2 sa piyak pero isa lang ang ila siniido kay kung kaisa 4 gina sila. Ti amo to Miss Jazz may nabatian ko nga nagtaghol naman ido kag daw may nagapadulong. Dito ko nabatian nga una-una nakita ko gid ang nakita ko gid ang landong bala Miss Jazz. May landong sa isa ka lalaki nga nag-appear sa akon siniya nga kwarto kaysa na siling ko na ang akong kwarto lapit gid sa amon sini nga gate. Ti may landong nga daw naglabay kag nagpanihol sang pinasahi nga panihol. Kaya mo to Miss Jazz daw ko ginkabig ko to nga daw senyales nga gina-alert sila nga may nagapadulong. Kaya mo to Miss Jazz na nabatian ko nga may nagapanihol kag daw may arab lang daw may senyales sa ginhimo. Kaya mo to daw na nagbongkara sila Miss Jazz. Although nga ti ang akon sinimuon tani madlagan ko mo kay mama kundi sa mautod ko nga kawatan wala gid Miss Jazz daw gin freeze gid ako pero aware ko sa nagakatabo pero grabe gid galing akon siniya nga kakulba Miss Jazz no hasta na lang nga didto Miss Jazz nga daw nagsinugat anay gid sila kay nagbinungkaras na mabatian ng amo sa gate nga una-una daw gamay lang nga igot pero atoya Miss Jazz dali sila guro nagguluwa hasta nga na lang Miss Jazz nga nagsinugat anay sila pero may dabatian ako sa punta nga may nag-andar nga tricycle nga grabe ang burhot Miss Jazz. Tiya mo to siguro sang time nga to sang nagguluwa na sila nagsakay sila sa tricycle ila sini nga getaway vehicle Miss Jazz. Ang ila siniya nga ginsakyan nga tricycle. Tiya mo to sang time nga to dito nako nakadalagan ako bisan sa pag-abre sang akon sini nga pertahan daw hindi ko Miss Jazz kaabre dugay lang nga nakaabri ko kay grabe nang ako singa nervyos kag dito ko nagsinggit sa kay mama kag sa ako si mautod nga may kawatan nakagwa na sila may kawatan hasta na lang Miss Jazz nga nagrinabuab na to hasta nga na lang ang amo si Tupad Balay nakabugtaw man kag dito Miss Jazz hasta na lang nag-istoryahanay ang mga tanod kay ginlagas pa to nila Miss Jazz mo sa prangka nga sugilanon Miss Jazz ginlagas to nila ang mga kawatan pero wala gid nila na lagas Miss Jazz kay ti wala sila sang salakyan ining mga ronda namon. Tiya mo to Miss Jazz ang iloy ko do na tagban man espiritu mga utod ko grabe gid daw gakurog-kurog man sila kay ti liko wala gid kamo inyo nakabati ti siling nila ti wala gid kay ti kapoy to sila nga duwag ako ya Miss Jazz daw nakabugtaw bala ako kay daw nainitan ko gani amo tong rason kung nakabugtaw ako daw nainitan gid ko bala hasta lang nga nakabatsyag ako ti amo to Miss Jazz may nadala gid man sila nga pila ka mga amon siniya nga mga pagkabutang sa sulod sang balay nga pwede man lang nila mahakwat Miss Jazz pero importante to that time nati wala kami na sang akon siniya nga mga utod especially si mama ko ti amo to igin painom na namon si mama namon bisan isog siya Miss Jazz kulbaan siya sa amon nati siling niya amo na niyang natabo sa aton pwede kita gali masulod 4 kita diri ka mga babayi hasta na lang sa uli Miss Jazz gani nagtahaw-tahaw na didto naman ko gin duso ni mama ko nga mana ka na 39 anyos ka na diri ka mo istar sang bana mo ti didto naman Miss Jazz grabe man tong amon siniya nga pag inistoryahanay sang aga na wala na sang may nagtulog mga Tupad Balay namon ti dra na lang kami sa amon balkon nag-inistoryahanay ngagati nagburukahay ngati ang isa namon ka Tupad Balay naglagan man to nya amo man ang natabo sa amon kay ang ila siniman nga ido Miss Jazz ang wala man nakataghol kay may ginpakaon kuno kun may ginpaasuan kun ano da nga para nga hindi ang ido natulugan na ido hasta lang Miss Jazz nga ti sila ang nakawatan man kay may nagapanakasaka na sa amon sini nga lugar. Ti nakatangla ako Bombo Kim 6 minutes na no alas 6 minutos na nakalipas sa takna nga alas 3 sa part 5 sa sugpo na kasaysayan ni Lola, Mama, Nanay, Tita Aurora, 74 years old sa Ilog, buwas naman mga kabayanan, no, mga kabombo. No, medyo suspense ini kag
medyo bitinon ko naman kamo anay kay ti kulang kita sang panahon, no? Aton sini nga mga drama nagahulat na gid. Anyway, updanay man kita every day diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Nanay Aurora ha. So, ano lang gid to be continued kung sa mga comics pasadto itutuloy, no? Para nga daw kaangay man sa drama naton nga everyday may ara kita gina-look forward mga kabombo, no? Iniya true to life story. Natabo gid iniya sa kay Nanay Aurora, 74 years old, sang ilog. Ang twist diri nga daw very interesting nga sunod pa sa iya, ang isa sa 5. Subot silingon hindi lang 4, 5 kay may nagrunda pato daw lookout nila sa gwa. 5 tanan ka mga grupo sa mga lalaki nga nagsulod ang 4 kang isa ti tagbantay to amo to nagpulo panihol sa batian nga manog labay ang ronda ti 5 sila tanan. San uni nakit-anay si Nanay Aurora kag sa isa sa 5 sini ka mga kawatan nga nagsulod sa ila balay. San uni sila nakit-anay ang gihambal di si bana niya si Elias Ezekiel, no? Nga sunod pa sa iya, isa sa 5 kamaging pangtudlo nga nagsulod sa ila sini nga balay. Ato bala siya sa sulod gid sang balay nagsulod ang 4 or ato to siya sa gwa or siya ang nangin lookout. Paano sila nagkit-anay kay ti nakapalagyo man to ang mga kawatan, ang mga suspetsado? Tomorrow aton ina ngay gahatag sa inyo ang continuation diri lamang sa atong palatuntunan kahapon lamang. Suspense, no? At the same time, may, may angle sa ginatawag nga love angle, mga kabombo. Ipadala man kamo sa inyo siniya nga mga kasaysayan, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, mas nami kung may mga pictures or photos, mga memorabilia ninyo, o pwede man via Zoom, no? Para makitaan ginato ng inyo siniya nga itsura samtang nga ginapaambit ta inyo si mga true to life stories, okay? Kung alang-alang kaangay ni sa kay Nanay Aurora, ti okay lang na. Ang importante nga makuha naton sa leksyon kay inspirasyon ng inyo siniima tudtuod nga mga kasaysayan. Wala kita sang panahon makabombo, it's bye-bye time na. But before that, ari aneng aton sini nga words of wisdom, no? Precious words of God from the Holy Bible, no? Sa aton si mapinalangga nga matag palamati sa aton sini nga mga suki ang aton sini nga words of wisdom sa sini nga hapon. This is taken from the book of Isaiah chapter 41 verse 10, no? Book of Isaiah chapter 41 verse 10, mga kabombo, sa aton sini nga mga dear listeners, no? Diri nagahambal sa Ingles nga pulong sa Isaiah chapter 41 verse 10. Diri nagasiling, so do not fear, no? Ining mga dinala ni sa Holy Scriptures kini sang Ginoo. Gingamit lamang ang mga writers, ang mga authors sini, pero they were being guided by the Holy Spirit, and of course ang Dios kidya amo ang naggiya sa ila para nga hatagan kita sang kung sa ano pang aton sini nga mga pagsulundan, no, diri sa kalibutan ngani para hindi kita maglisa kag mabalaan naton mga promisa sa Dios sa Holy Scriptures. So kung sa balaan kasulatan sa Dios sa Isaiah chapter 41 verse 10 dira nagasiling, so do not fear, for I am with you. Sino nagahambal nga hindi kita makulbaan o hindi kita magbatsyag sang kalingkang o kon kahadlok? Ang Dios naghambal sa aton. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. Diyos ninyo ako. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Mga kabombo, grabe nga promisa sa Diyos, no, para sa aton tanan-tanan. Ang ining iya sini nga mga promisa, no, ginhatag diri sa aton sa book of Isaiah chapter 41 verse 10, mga kabombo. Ari pagid daho ang isa niya ka promisa sa aton, no, sa bahin sang sa Mark 5:36 naghambal, don't be afraid, just believe, no? Magtuo gid lamang, magpati gid lamang, hindi magkahadlok. Don't be afraid, just believe, for I am your God, no? Ang Dios ara kag siya ang magaupod sa aton.
siya ang aton sini nga dalangpan. Like for example sa mga kaangay sa natabo sa kay Lola Aurora, mga kabombo, no, sa ilang mag-ululuton sa ilang pamilya, ti amo to nagpangamuyo lang to si Lola Aurora, kag dito na kag gulpi lang nga may nag-anuman, nag-abot nga mga ronda, mga kabombo, ti napuhag to mga kawata, no? Sa Isaiah chapter 12 verse 2 dra man naghambal, trust in the Lord and don't be afraid. Ara pagid, no? O trust in the Lord, magsalig sa Dios, magtuo sa Dios, magpati sa Dios, kag hindi magkahadlok, hindi malingkang, no? At sa aton niya, ako una to niya, dali kita mahadlok, dali kita malingkang, iti tao man lamang kita. But always remember, i-exercise nato ng aton siniya nga pagka mga anak san Dios, nga ang aton sini nga Dios nga ginasandigan, tuman gidya kadako, and He is the God of everything, the God of everything, the Alpha and the Omega, the Alpha and the Omega, buot silingon, He is the beginning and the end, no? Siya ang ginsuguran, kag siya man ang katapusan. Buot silingon, He created the whole world and everything therein, no? Tanan-tanan, mga tanan iniya mga kabomboya, our God is in control. That is why itugya naton sa iya, no? Hindi kita magpangibabaw, hindi naton ipagibabaw ang ginatuwag ba lang nga kahadlok, although nga ano lang na sa aton, duna, kay tao malamang kita, pero ipangibabaw naton nga ang aton si pagtuo sa iya, no? Trust in the Lord and do not be afraid. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna nga alas 3, mga kabombo. It's bye-bye time. Nainisigapon niyo alaga sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Ang Pinoy style spaghetti top with hot dogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang red sauce Pinoy style spaghetti ang matulatamis, made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pa nga mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium, kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ara ang bakero, nagapungko siya sa idalom sang kahoy. Samtang ang iya karbaw, nagaharap. Bisan bakero lang ni. Pero mabukod man ang lawas. Pero anay ka bala? O hindi? Libat man galing bakero nga ini? Kagho, wala gid niya ako makita nga rin ako dire. Bisan nga malapit na ako sa iya. Dali na tol, mapauli na ta. Bati ko may diwata diri nga nagatuhaw kung magtakop ang kadulom. Ang diwata ko no tol, nagauba. Nagsuno sa ako na batian tol. Madamo kuno sa mga lalaki nga nagkaladula dire. Man ginadala sa diwata. Nasiga na dahalab tol. Kay mapauli na ta. May naisip pa na ko nga paagi. Mapakuno-kuno ako nga isa ka diwata. Ay, ubahon kong akon bayo ah. Kag pagkatapos, kuhiton ko siya. Dali na tol, mapauli na ta, tama na lang nga halaba. Ay, abaw, nagalungo ang karbaw eh. Salamat gid karbaw ha. Subong, kuhiton ko ng amo mo ah. Ari oh, kuhiton ko siya. Oy, ano to? May nagkuhit sa akon? Hello! Wala! Ginalahugan bla ko sa akon panulok. May nakita ko nga babae sa akon tupad kag nagao ba?
Oh! Sino ka? Ako ang diwata. O hindi. Ang diwata nagpakita sa akon. Kag perti katahom. Apang duwa sila kabilog. Duwa ka diwata. Kag apat ka man sana sa nga akon makita. Kag duwa man ka ba ang akon nga makita. Paano nga hindi magduha ang baba? Kay libat ka nga daan? Ang Bermuda grass. Perti ka itong. Diin sa duwa nga akong tandugon man. Aha! Ineng sa tupad ko. Ay! Wala ko sa may nahikapan. Oh. Abe ining isa. Uy! May nahikapan ako. Kahumok! Kag nagaibok-ibok! Wow! Sige na bakero Kan-an ang mansanas ni Eva. Ini nga mansanas. Basi kon madunlan ako sine. Wala ka pa makatilaw, haw? Wala pa. Ati kun amo, makatilaw kasi ni, patod nga manamitan kagid. Kag patod nga madimat ka. Pero basi kung dalon mo ko sa imo kaharian. Wala ko yung nagadala sang libat sa akon kaharian. Oh! Sige na. Magpili ka na kung sa diin ang imo kaunon. Sa wala o kung sa tuo. Oh! Ang karbaw lang paunahon ko Ay kung hindi siya madula, masunod lang ko. Ay, kamanol gali sa klase nga bakiro ini. Karabaw! Dali ditol! Naaray na nga kon Karbaw Diwata. Kung hindi siya madola, masunod ko siya. Nga ko niya, nagapanigurado lang ko ya Diwata. Ati, sige na Karbaw Dali na. Halob na. Hindi. Ang Karbaw Desidido gid nga magtilaw sang Bermuda grass Ara na Karbaw. Halab na Ay, lolo. Ay, kamayo nga Karbaw Makahibalogid siya magharap. Nan, sige pa Karbaw. Sige pa Sige pa. Ay, ambot Mayo pa ang Karbaw. Wala nagauntat. Hindi. Wala madulang Karbaw. Ako naman. Hindi na. Kay
kay wala kaya sang pulos. Kanami, sang tulog ko ba? Ay hala, nagabutlak na galing adlaw, oh. Naadlawan man ko sa pagtulog ba? Ay hala, karabaw man ina. Abi bebe, tanawon ko sa may bintana. Hindi. Ang karbaw man inasang bakiro nga libat. Wala. Nagatangla siya sa ako, no? Ay, animal nga karbaw ini ay. Nakatultol siya kung sa diin ko yung nagapauli. Ano? Nadimat siya? Hoy, Karbaw! Pauli na to sa inyo! Ipalit yun, tagid ka karon! Uy! May lalaki sagwa sang balay nila ni Ising? Aber, mapasilong ako sa idalom balay nila. Kuno abi, nainitan ako. Na, arin ako sa idalom nila balay. Maayo kay mabatian ko ang tanan nga matabo sa ibabaw. Inaya lang ha. O hindi. Si Ising ina. Amo gani nga ginagintol ko lang. Kay kabalo ko nga wala ka pa experience. Ay abaw, experience. Ay, abaw! Kanami, gali! Sige ha! Wala ang tatay! Ay abot ko na. Kuno abi, daw sa amugid. Pero ang matuod, hindi man. Ay, malibod na lang kuutan. Hindi pa kumahuyan. Uy, Ika, bakal na sang utan. Pris ka ini. Oy, Oray, nakabati ka na ba sang balita? Ano nga balita? Napikuta ko no si Domeng? Sino si Doming? Ang nagapangaluyag bala kay Ising, haw? Naabtan gid sila kuno sa akto mo, nga nagadagyang sila sa kama. O hindi. Naisahan gid ako. Real gid gali ato. Ay abaw. Scoop gid tani ba?
Mamati ko anay radyo Basi may matahom sa bunga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, plus light, sticker sang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka estasyon. Nagsula pa kita makapadayon sa ato matahong nga drama. Ariyan ang isa ko flash report. Hari sa ato apisan kagwapuhon ni field reporter. Si Encantadong Bugoy. Encantadong Bugoy, come in. Roger Base! Location, City Hall. Oh, ato naman siya sa City Hall. Tagalano ka tira? Ha, Encantadong Bugoy? Base, interviewon ko si Mayor. Kung matuod lang padalagan sa liwat sa madason nga eleksyon. Ang ari siya, Base, este Mayor. Matuod lang mapadalagan sa liwat sa madason nga eleksyon. Ay, hindi na. Kapoy lang tuhod ko. Kag isa pa, damo naman ko sang kwarta. Wala pa gani isa katawing nga eleksyon. Mapa-eleksyon naman liwat. Matuod lang, Mayor, palahubog ka? Oh, hala. Grabe man mamangkot si Encantadong Bugoy ba? May dala papit ag Hindi kaya palahubog. Palainom lang. Gusto? Grabe ka gala nagamaoy? Ay, pamatuod ka? Oh, hala. Hindi ko na dinanglan ng pamatuod, Mayor. Madamo sang may nakakita sa imo. Ikaw gurong palahubog. Oh, ginbalikan pa siya. Wala ka na nagainom, Mayor. Tubig ya, wala ka nagainom? Agoy. Kalango-lango, blas imo yung Mayor mo. Kundi ka lang, Mayor, lampusan tagid ka sang mic. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sa Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maayong adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagpalamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, nagpanawag ako kay mama, bangod wala na gid ako sang mapautwasan sang kalain sang akon buot. Kag si Paulo naman, pirmi na lang niya ako ginasing-alan. Diri sini nga bahin, padayunon kong akon katapusan nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Hello, Jasmine? Nakatawag ka man. Kamusta na? Ma? Oh, Jasmine? Nano ka? Nga nagahibi ka? Ma, nabaldog kami. Oh, ano? Ano nga nabaldog? Ang amon application, ma, baldog. Piki. Wala na gid ako sang tinago, ma. Naubos ko na bayad ka gasto. May utang pa gani ako eh. Oh, hindi. Jasmine, saan mo sinang natabo? Ambot man gani, ma, ah.
Amo gani nga nagtawag ako sa imo. Kay wala lang ako sa mapautwasan, ma. Si Paulo naman. Daw suya na lang siya sa akong perme. Ginasingalan na lang niya ako. Sa nahibalaan niya nga nabaldog ang amon application. Oo. Animal ang babae nga nagbaldog sa inyo. Ipadakop ninyo siya. Kinahanglan mabawi ninyo ang kwarta ninyo. Hello, Jasmine? Totoo ba yung narinig ko? Anong ibig sabihin nito? Tita, ikaw na pala, ina. Oo. Ano ba yung sinabi mo kay mama mo? Ano kayo, naloko? Kwan, tita, Sagutin mo yung tanong ko. Ano bang nangyari? Tita, isugid ko na lang ang tanan sa imo. Kung makapauli na ako dira, tita. Jas, basi kon mabuko ang aton nga plano, nga ipa-entrap si Madam Sally. Nakahibalom na balang tiya mo? Wala siya makahibalo sang entrapment kay Madam Sally. Pero makahibalo man sila gyapon. Paano na lang kung sulungon ni mama mo si Madam Sally? Amo gani. Kinahanglan nga madayo na gid ang entrapment para nga matapos na ini antes nga makaabot si mama. Anika, may nagapanawag oh. Uy, si Stephen ini ah. Ay, hello? Stephen? Hello? Jasmine? Maghanda ka mo ni Dayan. Tungod nagpasugot na si Madam Sally nga mabayad kami ni Dennis sa Ilabalay. Matuod ka, Stephen? Ay, salamat. Ay, ano bala oras? Last 2 kuno sa hapon. Basi kung batunon niyang kwarta tungod nagaplano siya nga magpalayo kag maglakat sa Canada. Gamito niya siguro ang kwarta. Sige, Stephen. Mahanda kami ni Dayan. Mangintayo yun na kung tani ang tanan. Gentlemen, ang dumdum ko kung wala na kamo sang gana nga magpadayon sang application ninyo. Pero ari karon, nagkadtugid kamo diri sa balay agon magbayad sang 60,000. Kwan madam eh. Sa pagkamatuod lang, do mag-give up na kuntani kami. Pero maayo lang kay may nagpahulam sa amon sang kwarta. Amo na nga nagingagaw kami dayon bayad sa imo. Matuod din na, madam. Matuod din na. Kagkabay pa kuntani nga makahingagaw pa ining bayad namon. Yes! Yes! Mahingagaw gid ini. Madungan na lang gid kamo siguro sa ila ni Jasmine kag ni Dayan. Diin ang kwarta ninyo. Ari madam mo. Ari nga akon nga kwarta oh. Ari man nga akon madam oh. Sigurado na bala kamo nga ihatag ninyo ini sa akon? Pero wala naman kami sa may mahimo pa, madam. Nabasa na gid man lang kami, kundi masulay na gid lang kami nga duwa ni Stephen eh. Matuod na, Madam Sally. Lamang nga nakagasto na gid lang kami, lubos-luboso na lang namon. Ara na si imong kwarta. Ikaw nang bala nga mapalakat kami ha. Of course. Makalakat gid kamo, Stephen. Dennis.
Padakpan kagin man namon. Ipataas ang imo duha ka kamot. Ano ini, ha? Ano ni? Wait, who are you? Nga ang ginatayaan ninyo ako sang pusel, ha? Madam Sally, arestado ka sa sala nga estafa. Kag illegal recruitment. Ano? Natigayon gid nga ma-entrap si Madam Sally, samtang nagabayad si Dennis kag si Stephen. Kagulpi lang nga nagsulod ang mga katapos ang NBI, kag gindakop ini. Sa pagpadayon ko pagid. Magupod ka sa amon, Madam Sally. Sa presentaw ka na mapathag. No! No! How dare you? No! Pusasan siya! Hindi! No! Katapusan! Nadakpan gid man si Madam Sally! Nakulbaan ako si ni Jazz. Kalain nga, ginapusasan siya, no? Kagin pasakay sa police car. Amo man ako. Doon nagakurog ang mga unod ko. Kamo ba lang biktima? Oo, sir! Nga tani? May mo ba kamo nga makaupo dito sa presinto? Nagsiling si Sir Valerio nga makisugalanon sa senyo? Si Sir Valerio? Sir Valerio? Ang NBI director? Oo. Ato na ditong iba ninyo nga kaupdanan. Dali na kamo. How dare you? Mga animal ka mo! Ginbuligan ko na ka mo, pero amo pa sining ibalik ninyo sa akon? Mga ingrato ka mo! Mga ingrata! Pagwaan ninyo ako dire! Wala ako sa sala! Nagbulig lang ako! Nga subungon pa ninyo ako sini! Wala ka butang na tsaka malaslan! Kaluoy siya, Jazz, no? Para siya sa sunod sa karsel. Do hindi bagay sa iya. Pagwaan ninyo ako dire! Hipos lang Hindi lang sa pagsapaka. Amo nang bagay sa iya? Di man! Ginkarsel gid man siya! Nadakpan naman gid si Madam Sally, Paps. Kag mabawi na namon ang amon kwarta nga ginbayad sa iya. Sigurado ka nga babawi ninyong tanan? Natural Kung hindi niya mabalik, ibaligya ang tanan niya nga propiedad kag among ibayad sa amon. Amo gadi? Mayo Nga daw wala ka nalipay, Paps. Ay, ato naman siya. Ginbayaan naman niya ako. Nga bilang nga daw nagapalayo na sa akon si Paulo. Nga Jasmine! Ma, pasensya kung amo sining masugata mo sa akon Pero, nadakpan na ang nagbaldog sa amon, ma Jasmine, nga wala mo anay pagsiguruha ang tanan. O tanawa,
Wala ka na sa lakyan. Wala ka na sa trabaho. Maano ka na lang? Okay lang ina ma. Makita lang ang salakyan kag trabaho ma. Pero si Paulo, nagpalayo na siya sa akon mo. Ang live-in partner mo? Oo ma. Sugod sang mahibalaan niya nga na-entrap si Madam Sally. Nagbugnaw na siya sa akon. Kaglaw permi lang nagainit ang ulo niya. Subong, wala naman siya diri. Pinapabayaan na lang niya ako, ma. Pabayi ang lalaki nga ina, Jasmine. Unahon nato ang problema mo nga ini. Gusto ko makita ang Madam Sally nga ina. Wala siya sa karsil, ma. Nakapiansa ang Madam Sally nga to. Mabaskog ang abogado niya eh. Oh, ano? Bisa na entrap na siya tungod sa kwarta? Nakagwa pa siya? Nakabill out siya, ma. Tungod sigurado ako nga madamo siya sang pangilala. Oh, hindi mahimo ini, Jasmine. Animal ang babae nga ina. Hindi mahimo nga hampangan lang niya kamo. Bayaran niya ang ginbuhat niya sa inyo. Bayaran niya! Hindi ka mo magkabalaka. Bisa nakapiyansa siya, hindi siya makapalagyo. May restraining order na sa iya. Hindi siya makagawa sa Pilipinas. Tungod may ginatubang siya nga kaso. Kag madamo kitang makusar sa iya. Gani mabudlayan siya nga magpangapin sang kaugalingon niya. Oo, Stephen. Maakusar gid kita. Hindi hamak nga stress ang ginhatag niya sa aton tungod sini. Mabato gid kita sa babae nga ina. Hindi kita dapat ka magpadaog sa iya. Kinahanglan, mabawi nato ng aton nga kwarta. Oh, Julie, mabiyoon ginaton yung kwarta ta. Oo kinahanglan mabawi ginaton na iya. Nabatian ninyong hambal sang NBI Director? Kung magsugod ng kaso, mahimo nga ipatawag ang iban sa aton. Agod magtistigo batok sa sali nga to. Ganing handaan naton ina. Hindi kita magpa-intimidar sa iya. At tubangon naton ini sang may maisog. Para mabawi naton ang aton gingasto tungod sa katonto niya. Ginkasugid ang natabo sa amon. Kag pila man kabulan, kag napamatud-an nga guilty si Madam Sally. Ginpamatbatan siya nga mabilanggo sang 3 ka tuig kag magbayad sang ginkuha niya nga kwarta sa amon. Samtang si Paulo naman, nangita siya sang iban nga babayi sang nadulaan ako sang obra. Kag wala madayon ang pagpakanada. Bisan masakit, pero ginbaton ko ang tanan tungod didto ko napamatud-an nga hindi gali siya bagay nga usikan ko sang akon kita kag pagpalangga. Subong, nagatrabaho naman ako liwat bilang nurse diri sa Bacolod, kag may nagahatag man sang inspirasyon sa akon. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay. Ang inyo tagpasakop, tawga lang kay Jasmine sang Bacolod City. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa aton panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Ngipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natalana sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Ngaa. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagigan. Pagkatapos ang pila ka bulan nga nag-ayo ako, nagpauli ako sa amon. Kag daw gintakluban ako sang langit sa ginsugid sa ako ni Ray, ngang akon manghod kag si Riame nagtabanay. Sa kalain sang akon Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Oras sa Bumbo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 48 minutos sa kaligad sa tak ng alas 4 sa hapon. Dilagay check nato na sa Studio B ay isa pa ka winner nakaabot no sa natala na nga oras sa anong karos nga deadline sa panahon nga pagparagtag nato sa papapremyo sa 1-2 Panalo Part 21 promos ang Bumbo Radio kag Star FM.
Sekta si Bombo Grace Lynn sa Studio B. Bombo Grace, sa report please come in. Small po, sa lahat kita dito sa studio pick po nato, no? Ang atong winner nga si Sir Reggie Galas. Ano siya mga pons ang replacement sa aton na nga una nga winner of this day, no? Kay di wala ka abot diri or kadto diri. So, forfeited ang iya sini nga premyo kagaging pagitan na sa replacement kag si Sir Reggie Galas ang maswerte nga nagdaog, no? Sang sini nga pa-premyo nga naton sa 1-2 Panalo Part 21 promo. So, si Sir Reggie, sir, may hapon, taga-digin ka, sir? Barangay Alihis. Barangay Alihis, malapit-lapit lang. Ano sinin mo nga proof of purchase? Nescafe. Nescafe Creamy Latte. Bawa Pons. Ang proof of purchase na, sir. Dupadamo sa mga nagadaog sa mga kape. Bawa Pons. Ang ila sa mga POP. Gapangape ka, sir? No. Wow, hindi lang patama gid pero baka gid permi kiti magadaog ka, no? Diri sa aton sa nga pa promo. Ano brata, Sir Reggie? Bike. Palapit-lapit sa mic, Malapit-lapit sa mic, sir. May TCS. Gabiyahe ka e-bike sa may TCS. Okay. So kamusta man ang imo sa pagbiyahe? May araman, okay man Gani man, no? Pila mga kabataan to, sir? Isa lang. Wala ka na gana magdugang? Why na? Okay na. Okay. Basta, importante, maayo, no? Ang aton sining pagpangabuhi, may ara ka sang ibang pagiginakwaan sang source of living mo, sir? Amo biyahe kag intraday sa Bumbo. Wow, very good. May cancer na Sir Babapon, si Sir Reggie, kay samtang nagabiyahe, no, nagabaka sang proof purchase, dason, ihulog dire sa aton, no? Kag, importante, no, nga hindi madula, bala sir ang kapisan, kay tingin sa kapisan. Sawa ko man nag-obra, Ay, sawa mo ba? Obdan mo siya obra sang entry? naguligaw ko man. Oo, nante. Ano pa ka mo? Banding pa ka mo. So, sir, magabaton ka sa imo nga premyo, 500 pesos nga cash. And of course, 500 pesos worth of a gift pack nga ara sa sulod sang Orokan, no? Balde sang Orokan. Handa ka na bala sa pagbaton sa ning premyo? Handa na. Okay. Yung mga di mga kamot. Ang mga kamot mo. Duma ka bilog. Okay. Sige. May isip kita. Yes, mga pans? Sige, go ahead. Pans, arin na iya Tatay Reggie. Una nga, hatag! 100. Dadog ka, tay. Ipakita nga nagdaog ka. Ikaduha nga hatag. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Kag-ari ang imo sini nga premyo nga gift pack worth 500 pesos. So, papapos na hatag na kay Tatay Reggie. Anong mambal, tatay? Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM kag sa sponsor. Nagdaog gani ako na mga tupad layda nga mag-intrama kamo agad magdaog man pareho ko. Basta Radio Bombo, number 1. Very good, tatay. So, tatay, congratulations again, no, sa pagdaog mo. Sige lang ang pag-entra. Kag sa mga wala pag-entra mo, pons, kinagdata nga magbaka sa mga proof of purchase. So, syempre, galamiton nila sa ila balay. Plus, no, mahimo pa nila entry para sa atong nga promo 1 sa Panalo Part 21. So, pons, di ka na rin sa Studio B si Bombo Grace. Linukatantas pa masang radyo na Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Grace Lynn. Baton kayo sa winner naton, Reggie Galas. Stand corrected. So, kwan na, no? Substitute ini winner naton sa mga nagpasakop. Hindi gid magbulag sa radyo. Pamati gid, no? Kay ti sa anom ka oras lawig naman na guro, no? Nga, kwan no? Nga plaso sa inyo para maklaim niyo yung premium niyo kanugon. O, nag-entra pangandaan ka mo na kahulog pa ka mo entry so tapos hindi pa makuha ang premyo. Damo ya ang pwede nga magadaog sana, no? So ini to magsahon lang, no? Nga makadaog kay makabaran sa mga papremyo ka grocery goods. Balik kita sa aton sa nga drama. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Naghandom ako nga mahikog, gani nagsaka ako sa lubi.
sa pagpadayon ko pagid. Ari na ako sa pinakamataas nga bahin sang lubi. Amoy ning pinakamataas nga lubi diri sa amon. Malumpat na lang ako. Mahikog na lang ako. Tapuson ko lang kabuhi ko. Tapuson ko na lang. Ano pang pulos nga mabuhi ako nga wala naman lang si Remy sa akon? Remy, ko sakit singin buhat mo sa akon. Tumang nga kasakit na nabatsagan ko. Tukod nag-utod ko pa ang ginupdan mo. Kiluiban ninyo ako. Kiluiban ninyo ako. Gani malumpat ako sa lubing ngayon eh. Malumpat ako! Hindi ka maglumpas sa lubi! Panaog na! Paalam na lang sa inyo, tanan. Paalam na lang. Abang tapuson ko na yun ang kabuhay ko. Gusto kong matulang kasakit sa tugan ko tungkol sa ginimo nila sa akon. Malumpat ako! Malumpat ako! Ha? Ano ini? Nagatindog yapon ako nga nagtupa sa duta? Meg, ano ka man mo yaman? Nga naglumpat ka, gid. Mig, buhi pa ako, Meg? Oo, buhi ka pa. Nagambal ka pa gani. Buhi ka pa nga nagatindog sa duta. Huy, nagpagtupa mo sa duta, nagatindog ka pa. Milagro. Milagro nga wala ka maano, Meg. Milagro. Huy, Ernesto. Hindi kit magitugod sa Diyos nga mapatay ka. Bangon hindi mo pa swerte. May buluhaton ka pa nga ginatigala sa Diyos para nga buhaton mo. Buhi pa ako? Oh! Nagbalik ka man, Ernesto? Oo, Chay. Dari na lang ko mangita sang obra sa Bacolod, ha? At iambot sa imo, Kagoo gali. May job fair sa Department of Labor. Magkadto ka didto. Kibasi bala kung mabaton ka sa obra? Chay, nabaton ako. Nabaton ako sa isa ka department store. Ati maayo kun amo Ay, mantinirin na lang ina para bisan paano, bitrabaho ka. Oo man, Chay. Kaya kung makasweldo ko, ipadala ko to kay nanay kay sa mga mangod ko. Gadaan nga, wala naman dito sa Sami. Nagtabanay, abi sila ni Riami mo. Ay, Ernesto, nagadumot ka pa bala sa ila? Wala na, Chay. Wala na ako nagadumot sa ila. Bisan pa nga masakit gihapon ang akong dugan tungkol sa ginhimo nila sa akon. Sige lang, Makakita kagad sang babae nga sobra pa sa kay Ria May. Isa siya ka rebelde. Wala ka sang mapaabot ng kaayuhan sa iya. Nakaibalo man ko sina, Chay. Apang palangga ko si Ria May. Na kagdatunan ko man nga batunon kung ano siya. Apang di mo na yung bayaan niya ako. Kalimti na lang siya, Wala na gana kita makahibalo, kundi na sila ni Sami.
Ernesto, malaing nga balita. Ha? Nga, Chay? Ano yun nga balita? Ang imuutod, si Sammy, nasa labat sang bala. Ginambusan sila sa mga soldado, kagrabe siya. Gindala siya sa ospital. Si Riemi, Chay? Anong natabo sa iya? Nakapalagyo siya. Luwas na siya. Apang kundiin siya subong, wala sa may nakahibalo. Chay, katuan kong utod ko sa ospital. Kinanglan niya ang bulig ko. Nakatrabaho ako sa syudad. Kag daw nalimtan ko naman ang ginhimo ni Rieme kag ni Sammy sa akon. Isa sinakaadlaw. Ginbalitaan ako sa nga kuntiya nga si Sammy na ospital. Sa pagpadayon ko pagid. Ba? Ernesto? Ikaw? Oo, Sammy. Ang lahon ko kung hindi mo ako mapatawad. Bangod sa akong ginhimo sa imo. Ginagaw ko si Riame sa imo. Wala sang kaso ato. Kalimti na lang ato. Kinanglan niya mag-ayo ka. Kaya makapuli sa aton. Kinanglan ka ni nanay dito sa uma. Oo. Mapauli ako. Pang madugay pa nga makapahuli ako dito. Bangod nga madalo mga konpilas. Kagula ko sang kwarta nga gasto diri sa ospital. Hindi ka magkabalaka. Ako may balo. Mangutang ako. Para ibayad diri sa ospital para mag-ayo ka lang. Salamat gid sa imo, Ernesto. Kaayo gid sa imo. Kag ininulsulan ko na ginhimo ko kapag traidor sa imo. Ang dumdum ko kung maupod ka pa uli sa magulang mo. Kay maayo naman siya. Oo, Chay. Maayo na siya. Pero kinahanglan pa nga bayaran kong utang ko nga gingasto ko sa iya. Maubranay ko diri. Kung maimpas ko ng utang ko, muugaling kag mapauli ako. Manguma na lang ako, Chay. Nung halong ka sa pagpauli, ha? May pasalubong ko para sa mga utod, ha? Kagay nanay. Ikaw na lang bala maghatag sina sila. Oo. Kag Ernesto, isugid ko sa imong parte kay Riame. Ano yun, no? Antes ako maksidente, nagbulagay na kami nga duha. Nag-upod siya sa isa man kabag-ong nga recruit sa Ilacausa. Mugali? Oo. Natabuan nga may enkwentro malapit sa aton uma. Kadi na silabat ako sang bala. Ako kag si Riame, wala na sang kaangtanan. Kani kung luyag ka nga magpakikita sa iya. May mo ka sang pagi para nga makahibalo siya. Nung ugaling tanan ng bala na. Ang malalon subong niya mga makapauli ka, kay makapaway. Ernesto. Kaayo sa imo nga utod. Kag nahuya ako sa imo. Apang ulihin na. Kag buhaton kong tanan. Agod niya makabalo sa imo. Hindi na pagpanumdumanong. Utod na kaya. Kag bisan anong matabo,
Buligan ko gihapon ikaw. Ernesto, Ano na, Chay? may babayi nga nagapangita sa imo. Ha? Sino kuno, Chay? Ang iya ko nung ngalan, si Ria May. Ano? Sige, Chay. Kadtuan ko siya. Ria May? Ikaw gid matuod? Oo, Ernesto. Ako, Ngari ka man diri. nakambalanay kami ni Sammy. Kag suno sa iya. Ginahigog mo mo gihapon ako. Matuod din ha. Ginahigugma ko gihapon ikaw, Ria May. Amo man ako, Ernesto. Gininulsulan ko kung nga nga nag-upod ako kay Sammy. Apang ang matuod. Hindi ko ikaw malimtan. Malipayon ako kung ikaw ang kaupod ko. Kagaboy na, nga nagtinguha ako nga makita ka. Kag, pamatudan ko, nga kung batunon mo ako liwat, mabulag na ako sa kausa. Matuod bala, Ria May? Oo. Amo inakon nga ang aari ako diri. Agod tumanon ang akon misyon. Ano nga misyon inaho? May palatyon ako diri. Oh. Kag kung matuman ko ini, tugtan ako nga makahalin sa kausa. Ano? Oo. May kaupod ako diri. Isa ka lalaki. Duha kami ang mapatay sa among nga tawo. Kag kung ugyunan nga magdaog kami, Ernesto, makahalin ako sa kausa. Kag kita nga duha, hindi na magbulagay liwat. Amoy na ang katapusan ko nga misyon nga akon buhaton, Ernesto. Kag ipangamuyo ko nga magdaog ka, Ria May. Kag-ari lang ako diri. Nagahulat sa imo. Oo, Ernesto. Oo. Ernesto! Ernesto! Chay, ara na. Magwa ako. Mabangon ako. Abre ang kumportahan. Oh, Chay, ano ina? Ay, Ernesto, kagabi, may natiktik ka naman ang alagad sang kasuguan. May rebuildi ko nung ngaari diri sa syudad. Nadakpa nila, kaya nagbato ko sa ila. Napatay nila ang mga ini. Sinong napatay, Chay? Duha ka rebuildi. Kag amasona ko nung isa ka babayi. Hindi. Ato ko sa morgue ang mga rebelde. Patay na sang kuhaon sila sang ambulansya. Bay, Ernesto, anong natabo? O, nagapalang lapsi ka, ho? Hindi. Kalayan sa dagway mo. Hindi! Tuman gid ang kalisod nga nabatyagan ko. Tugod wala mahatagan sang katumanan ang amon mga handom ni Ria May. Wala matuman ni Ria May ang iya misyon agud patyon ang ila target. Subong, wala pagyapon ako sang asawa. Kag nagapadayon ako sa pagpadala sang kwarta para sa akon magulang agud igasto sa amon uma. Apang sa gihapon, hindi ko mapunggan ang pagibi kung madumduman ko si Ria May. Nga bangod sa iya kausa nga ginatindugan, ginbuhis niya ang iya kabuhi. Hasta diri na lang akong pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Ernesto. Amuyadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Minuto sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon, bayang hapon mga kabombo, Negros Occidental, syudad sa Bacolod, kabilog gawas sa Visayas. Tagaplag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition, karon nga daw sang Martes, Nobyembre 29, tuig 2022. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin 26 dias na lang Pasko na. Gagaroon sa ato sa ring mga headlines sa mga rebelde nga napatay sa enkwentro sa tunga sa militar kag New People's Army sa Banwa sang Moises Padilla kahapon nakilala na. Samtang mga pilason nga katapos ang 604th Company sa Regional Mobile Force Battalion 6
matapos maaksidente sa banwa sang Kaduni kahapon. Estable na ang kondisyon. Spokesperson sang NOCPO may panugyan. Mga tenants sa Manukan Country nga wala nagasunod sa nakasaad nga compromise agreement sa syudad natalana nga siraduhan. Attorney Reniceto Novero kung attorney kag Councilor Reniceto Novero may paatag tuloy sa pag-avail sa good conduct time allowance sa GCTA sa mga preso. Governor Bong Lacson may panugyan sa nagatanom sang Bombay sa probinsya. Kagkaroon mga kabombolito na kita sa Baritalye kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakaroon si Bombo Pon si Espino natumod na ang duha ka miyembro sang New People's Army nga napatay sa enkwentro sa makatapos ang 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army kabarabelde sa Quintinrimo, Barangay Quintinrimo, Moises Padilla, Negros Occidental kahapon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod, Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander Secretary Infantry Brigade sa Philippine Army, ginkilala ang napatay kasaray John Hill Sarsa, aka Mark, residente sang Barangay Planas, Gilgan City, Political Officer sang Sandatahang Unit Propaganda Platoon Lenovo, Central Negros Front 1, Committing Rio Negros Cebu, Bohol, Siquijor, sang Ministerials Group samtang Dalmasio de la Torre, aka Dalmar, residente sa Barangay Trinidad sa Gilgan City, kag miyembro sang CN1, KR, and CBS. Sa kapasaporte, santo sa impormasyon nga ilan nabato ng grupo sa manapatay ang kabahin sa mga John Does nga gipasagan sa kaso ng embolbado sa pagpatay sa isa ka negosyante nga nagabay and sell sa livestock sa banwa sa Moises Padilla matapos nga masalaan sang maining asset sa Philippine Army. Sa Pasatrio Commander, ang grupo man sa manapatay ang embolbado sa pagpamahog kag paghatag sang kahadlok sa presidente sa lugar. Ang manapatay gikilalaman kag ginkonfirmar sa maanay kaupod sa mga ininga na hingagaw man kahapon nakigangot na ang mga otoridad sa local government unit sa Gilgan City, Negros Oriental agud makontak na sa maini ang pamilya sa manapatay agud mapadulungan na sa banwa sa Moises Padilla, Negros Occidental kag makuha kamatagan sang nagakaigo nga paglubong. Sano kay pasaporte kung hindi mahimo o maghimo sa tikang gobyerno agud nga mapapanaog ang manapatay nga rebelde kag maturnover na sa pamilya agud mapalubong pabayan na lamang sang mga kagrupo sini sa hublag. Ini nga duwang membro kay nga napatay sa enkwentro sa sitio Binataan, Moises Padilla. Tanan ini taga Gilgan City. More or less sila and sila man ang mga responsible sa panghadlok mo ning gatamahog nga palayason nila kag nasuspect pa lang nila ng mga ibang pumulo. Ang kabayan sa pagpahag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang Commander sang 3rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Samtang nagpanugyan ang spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office o sang NOCPO sa mga kapulisan nga checkyaron gid ang ginagamit nga salakyan antes magbiyahe agud nga malikawan ang aksidente kaangay sang natabo sa katapo sang 604th Company sang Regional Mobile Force Battalion 6 matapos maaksidente ang ginasakyan nga JMC Troop Carrier sa National Road Purukuan, Barangay Kaningay, Kanto ni Negros Occidental kahapon sang aga. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, estable na ang kondisyon sang 11 ka mga kapulisan nga nasamaran sa aksidente kahapon. Suno kay Catalogo, pabalik na ang mga kapulisan nagikan sa nabukid nga bahin sang banwa sang Kanduni sa nagluntad ang aksidente. Suno sa tagpamaba sang NOCPO, hindi familiar ang driver sa dalan kag naka-eksperyensya pa sang mechanical error kung sa diin wala galayon nagkagat ang preno. Ginpasalamat lamang sa mga ini nga wala nagdirekta sa pilas ang gisakyan sa mga pulis nga katapo sang RMF B6. Nagpanugyan man si Catalogo nga dapat antes maghalin ang mga pulis sa kampo, dapat checkyaron gid ang salakyan, checkyaron ang oil, ang tubig, hangin kag makina kag tiluan gid bangod ini ang ginagamit sa adlaw-adlaw nga tanan. Dugang pasini antes magsaka sa salakyan o galion nga magpangayo sang pag-ubay nagikan sa Ginoo. O ang aton nga na-remind naton ng mga drivers ang aton pinaka-standard operating procedure ginaton before mo magsakay sa salakyan, i-check naton ang brake, i-check naton ang hangin, i-check naton ang oil, especially i-maintain natin ang condition sa ating salakyan. All the while, amo na yung adlaw-adlaw natin ginagamit. So, kung ginaalagaan natin ang ating mga, tawag sina natin ng mga equipment within sa PNP as responsibility natin because it is an utmost care magyapon na natin gina-require.
Nabatian si Police Lieutenant Judices Catalogo ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Nakalana nga magpaligan sa meeting ang local government o local market committee sa Huwebes, Disyembre 1 agud nga mahibulaan kag ma-update ang status sa pagbayad sa maintenance sa Manukan Country sa siyudad sa Bacolod. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay Councilor Celia Flor, ang chairman sa Committee on Market sa Saguna Palungsod, nag-meeting pa sila para ma-update ang status ng payment sa mga vendors sa Manukan Country bugod mayara sa maintenance nga wala ginasunod ang nakabutang compromise agreement. Suno kay Floor, ang maintenance nga updated ang pagbayad tagan sa plaso apang ang mga nagapagano tatagan sa warning para sa closure. So padiri dako ang improvement sa pagbayad sa mga arrears ang 3 ka mga merkado sa siyudad kumparar sa Manukan Country. Nagparugyan man si Floor sa maintenance kaya hindi sige-sige ang pagbayad sa arrears kag wala na sunod sa kasugdanan nga magbayad na kag magsunod sa compromise agreement bangod kun hindi atagan sila sang warning for closure. Gipagman sini nga madamo pa ang luyag nga magrenta sa pagkamatuod madamo ang luyag nga magbid para makakuha lamang sa pwesto sa Manukan Country kag hindi ang mga ini makabayad sang ilang nga utang ko ukon arrears sa syudad. Naibaloan nga 2,400 pesos lamang ginabayaran sa renta kada bulan sa maintenance sa Manukan Country. Ang ibang gani ang sa public market siya. Ginlantaw ko kahapon nga ang taas. Ako yung sa improvement ng mga 3 ka merkado. Silingon, nagkakuan sila yan, nagka-effort din aton ng mga vendors sa mga 3 ka merkado na makabayad sang ila arrears. Di kanami bala, amo na iyang Manukan, amo nang galibog man ang ulo naton. Gusto taman sila buligan, pero konti, do kabudlay gihapon, kadamo bala takers. Ang kabahin sa pahig ni Councilor Celia Flor, chairman sa Committee on Market sa Sangguniang Panlunsod. Nagpanugyan ang gobernador sa probinsya sang Negros Occidental sa mga nagatanom sang Bombay nga kinahanglan sang nagakaigo nga planning agud hindi magsubra ang supply samtang wala pa sang storage facilities. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Governor Eugenio Sebong Lacson, mahimo nga ikonsiderar sang probinsya ang storage facilities apang samtang wala pa dapat nagaplano ang mga nagatanom kung pila ang kinahanglan agud hindi magsobra ang supply sa pag-abot sang harvest season. Ginpahayag man sini nga dapat nakahibalo ang mga farmers sang sibuyas nga ang Office of the Provincial Agriculture sa probinsya nga may mga programa ang mga ini para mabuligan ang mga farmers. Nagpanugyan ang gobernador sa asosasyon sa mga mangunguma nga magsulat sa provincial government agud nga may baluan kung ano ang posisyon sa mga ini, kasubong man ang commitment sa suporta sa probinsya in kaso nga magpatindog ang probinsya sa storage facilities. That's why even more important is that ang planning, no? As you said, hindi man ang onions ang inagdinatanong, tanong man sila vegetables. That is correct, no? Because do not focus only on one crop, no? So that is where we can come in ang provincial government na forward planning bala, okay? Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson. Ginpangunahan sa Presidential Sister kay Senator Amy Marcos ang pagparagtag sa 3,000 pesos nga, sa mga benepisyaryo sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o IX program sa Department of Social Welfare and Development sa 4th District sa probinsya sa Negros Occidental kay Inasang Aga. Ginpangunahan man sa niyang pagparagtag sa Nutribonds sa pinaka kabataan sa eskulahan sa 4th District. Nagdanga sa 1,000 ka mga AX program sa DSWD ang beneficiary sa 4th District nga ginakipan sa 500 ka residente na gikan sa syudad sa Bago kag 500 naman sa nagkalain nga LGU sa nasambit ka distrito. Suno kay Senator Amy Marcos ang tagsa ka local government units ang makabaton sa 5 million pesos kada isa bilang ayuda sa mga mangunguma nga napektuhan bagod sa bagyo. Suno sa senadora kinahanglan nga mabayaran ang mga napierde sa mga mangunguma sa naglabay nga bagyo bangod wala ang mga ini sang kwarta para itanom liwat. Kipagban sa nga subong nga panahon tuman ka importante nga magbuligay ang tanan bangod wala man sang bayluyag nga nagaselebrar sang Pasko nga gutom. Million each for the mayors who are here because nga ito yung problema natin. Maraming nasira na ani nung bagyo. So it's very important i-compensate natin yung mga farmers kasi wala na silang pera magtanim ng second round. At ang lahat na tayo ayaw natin pumasok sa Paskong tuyo. Yung sinasabi natin na gutom ng Pasko. Si Senator Amy Marcos. Temporaryo nga ginrelieve agad mapaidalom sa retraining kag debriefing ang mga rescuers nga imbulbado sa pagkahulog sang pasyente nga nakabunggo sa replika sang NGC
sa Bacolod Public Plaza sang Sabado sang kaagahon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office Head, nakapasa na kaina sang aga sang incident report ang team leaders and rescuers nga nagresponde sa biktima sang traffic incident nga nagluntad sa replika sang NGC sa Bacolod Public Plaza. Suno sa incident report, nabaton sa mga rescuers ang impormasyon pasado alas 12 ang takna sang kaagahon sang Sabado, Nobyembre 26. Suno sa IR, nagakinahanglan sang pagtransport ang biktima bangod hindi nahilway ang lugar sang ginsakay sa longboard, kagisakay sa stretcher ang pasyente bilang preparasyon sa pagtransport, apang antes pa man nga ma-rescue sang mga responders ang pasyente, nagahulag inirason nga siya ang nahulog. Nagalalain man ang mga responders suno kay Pornan bangod nahulugan sila sang pasyente gani ipaidalo man ang mga ini sa debriefing. Samtang santo naman sa impormasyon nga nabato ni Pornan, maayo naman ang kondisyon sang pasyente nga nagapabilin sa Corazon Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital agud magpaayo. Tapos nang safe, hindi safe ang area sa sang victim as well sa ilang mga responders because ara siya bla siya, so transfer nila sa dapat sa sa ilang stretcher. Oo. So pag-transfer na sa stretcher nang wala na nila na strap sa ilang longboard kay because nga itsailo na sa stretcher. Samtang sa stretcher ang the victim kuno was restless. Oo. Umuto nga nadagdag. Nabatian si Dr. Ana Maria Laarni Pornan, Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office Head. Gindeklarar nga dead on arrival ang isa ka lalaki nga residente sa Sitio Dulom sa Barangay San Miguel sa Ciudad Santa Carlota matapos ngani ang mabungguan sang isa ka di pasahero nga salakyan. Ang biktima gikilala ka Inocencio Bailon, samtang driver naman sang salakyan amo sila Libawan. Suno kay Police Major Wilfredo Binuman, ang nabungguan sa mga nagabiyahe ang minibus type nga salakyan si Bailon sa investigasyon sang mga kapulisan nga nabungguan ang biktima nga nagaagom sang mga pilas nga gilayon man kay dala sa ospital. Apang gideklarar nga dead on arrival. Apang sunod sa driver nag-alang-alang ini sa paglikaw bangod madamo ang pasahero nga iya karga. Samtang auto naman sa biktima ang nagpahayag masami ini maglakat kung sa dindin lang. Nagatiner kag ilaman ginareglo nga magaparegaw na lang sa isa ka settlement sa sospetsado. Based sa initial investigation conducted in the place of accident, ang minibus accidentally bumped a person wherein ang said victim nag-sustain sang multiple immediately rush to Valladolid District Hospital but was declared dead on arrival. Accordingly sa driver sa minibus, alang-alang nagid sa iya nga ilikaw ya ang bus. It's because nga damo man pasero kag makompromise ang iya pasero. Ang kabay sa pagpahayag ni Police Major Wilfredo Binuman, sa iba pa nato sa ring mabalita ginatag sa abogado sa siyudad sa Bacolod kag isa ka konsehal nga hindi tanan nga mapreso ang maka-avail sa good conduct time allowance sa GCTA. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Reniceto Novero sa dalong sa Revised Penal Code, ang maula pa na hukman o kuna preso para sa preventive suspension ang hindi makagwa pagi sa GCTA. Apang sunod kay Novero sa dalom sang bago nga layi nga ginapatuman sang Mayo 2013 o kon RA 10952 o kon nalayi nga nagapanugot sa mga convicts nga makagwa sa mas temprano kumparar sa good conduct time allowance ang mga preso sa dalom sa preventive suspension o kon wala pa na hukman na ang maka-avail sang GCTA. Sunod kay Novero, ang hindi naman maka-avail sang GCTA ang mga prisoners nga mga recidivist o kon habitual delinquent, ang mga preso nga naghimo sang sulit-sulit nga makrimen o kung mga napreso bangod sa nakahimo sang 2 o 3 ka makrimen, ang mga nagtilaw nga magpalagi o kung eskape kag mga nakahimo sa heinous crimes kag sa murder kag rape. Ginpagmaan ni Novero ang obligasyon sa Bureau of Corrections sa Bucor, Bureau of Jail Management and Penology kag mga wardens sa pagchekyar sa mga malakip nga maka-avail sang GCTA. Sura pa diri bisan na ma-district jail sa mahimo makapregayon sa availment sang GCTA. Apang ang mga naka-avail na sang GCTA kag nakahimo liwat sang krimen, ang hindi na liwat maka-avail bangod mahulog na ang maini sa recidivist.
revised penal code antes magabot niya Tagaan ang sila sing bagong natawag kasukuan sa second May chance. 2013, hindi na sila yan maka-avail sa good conduct time allowance under the revised penal code. Oo. Wala na sila. Pero ma-avail lang nila nga kung ang ila pagtiner sa bilangguan abi nangin pareho gid sang numero sang days of imprisonment nga ma-imponer sa ilas penalty, isipon nila at makakuha sila. Ang kabaysang pagpahayag ni Councilor Reneseto Novero, samtang nagkakomporme man abogado sa siyudad sa Bacolod, kag chairman sa Committee on Human Rights sa siyudad sa Bacolod, nga patuman ang RA 10952 kanang lahi nga nagapanugot sa mga convicts nga makagwa sa base para kumparar sa good conduct time allowance. Suno kay Councilor Reneseto Novero, konforme ini sa lahi nga RA 10952 bangod sa mismo bilang aktibo nga law practitioner nakakita nga mayara sang mga nahukman o kon makabig nga unjustly convicted kag mayara man sang ginhukman nga guilty apang ang pamatbat ang wala nagakaigo sa krimen nga ginhimo. So na diri ama preso ang hindi man useless bangod sila ang naghinulsol man sa nahimo nga sala gani nagakadapat lang man nga mapatuman ang RA 10952 agod nga mabuhinan man ang mapreso bangod personal sini nga nakita ga daw sardinas na ang sitwasyon sang mga prisuhan. Well, ako personally, conforme ako for several reasons. Number one, ako mismo, no, being an active practicing lawyer, nakakita man nga may mga convict o masiling hakon unjustly convicted. Other, ang iban siguro innocent pero nakamatulaan na guilty. No? Correct. Ang iban, guilty pero ang penalidad naman nga na-imponer sila, tuma naman kagrabe, hindi commensurate. Ang duga nga pagpaing ni Councilor Reneseto Novero sa babay nato sa ibabalita arestado notorious nga kawatan matapos nga ginserban sa search warrant sa purok pagidait sa barangay RSB sa La Carlota City, Negros Occidental. Ginkalala arestado kal Yuve Conijos, 20 anyos, laborer kay residente sa resabit nga lugar. Sa TV sa Bomba Radio Bacolod, kay Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao, hepe sa La Carlota City Police Station, ang target may kasuman sa drugs kag notorious man ang kawatan sa Sudan. Sunod kay Garinganao na monitor nila si Conijos nga nagabaligya sa illegal nga droga kag nagahupot sa illegal nga drugs. Sunod pa diri nakaagi naman inipreso ang subject person sa kaso nga illegal nga droga. Nakuha sa paginakop sini ang isa ka homemade 12-gauge shotgun o konsulpak, anom ka bilog nga unfired 12-gauge shotgun ammunitions, apat ka bilog nga unfired 7.62 ammunitions, isa ka unfired nga .38 caliber ammunition, ka isa ka bulto sang suspected shabu. Nakaunong na ini sa karon sa La Carlota City Police Station kag natalana nga magapagatubang sang kaso kapag lapas ang RA 9165 kag ang paglapas man sang RA 10591 o kana Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Kag sa katapusan nga balita sa aton nga good news, tuman ang kalipay sang third daily winner kahapon sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM, bangod nagabutan naman liwat nga tagdaog. Suno kay Mauro Martir sang NHA Barangay Panhukoy, Bacolod City. Dako ang pagpasalamat sini bangod kahapon lamang niya nakuha ang 2,000 pesos cash nga consolation prize sa grand draw sang inanswerte sa Palengke sang Setyembre. Nagabutan naman siya kagabi bilang daily winner sang 1-2 Panalo Part 21. Ibakal naman sini sang panakot kaangay sang Bombay ang 500 pesos nga cash nga nadagan agod gamiton sa pagluto sa grocery nga kalakip man sa mga nadagan sini. Nagpasalamat ini sa Bombo Radio, Star FM kag sa mga sponsors nga nagpatigayon sa promo kag nagpangagdaman sa iban nga mga tagpalamati nga magpasakop man agod makadaog man sang grasya. Una nga hatag 100 pesos, ikaduha 200 200 pesos, ikatatlo 300 ikaapat 400 kag ikalima nga hatag 500 500 pesos. So aside nga bakal kalamas ang Bombay nga kamahal, ano pagibaklon mo sir? mga panakot ing iban ng saging sud anon isda ban. Damo gid nga salamat sa 1-2 Panalo Part 21 nga naka third winner ko gabi mo ng Oo. Tinako kalipay daan nga grasya na mas.
Nabatian si Mauro Martir sang NHA Barangay Panocoy, Bacolod City, ang third daily winner sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Dako ang pagpasalamat sa ikaduha nga daily winner sa buong adlaw sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM, bangod nagabutan naman siya liwat nga tagdaog. Suno kay Joel Aro sang Purok Mainuswagon, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod, kang nagagamit sang proof of purchase nga Nescafe, madugay na ini nga nagapasakop sa promo sang Bombo Radio kag Star FM apang subong lang iniliwat na kadaog. Ibakal siniliwat sang proof of purchase ang cash nga nabaton kag magapadayon sa paghulog sang entries. Nagpasalamat ini sa Bombo Radio sa Star FM kag sa mga sponsors nga nagpatigayon sang promo kag nagpangagdaman sa iban nga tagpalamati nga magpasakop man agud makadaog man sang premyo. Una nga 100, ika-3, 300, ika-4, 400, 400, ika-5. 500. Anong maning kwarta? Nakakuro promo. Thank you sa Thank you sa Bombo Radio. At sa Star FM. Si Joel Aros sang Purok Mainuswagon, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod, ang second daily winner sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sa hapon. Inyo batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Martes, Nobyembre 29, tuig 2022. Sa karon sa ato sa ring Christmas Countdown. May nabilin 26 dias na lang, Pasko na. Kabi ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papodo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sa ato sa ring Bombo News Analysis, agin basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo trapiko. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan Puluyan, kay base ikaw masapuan, malate kagid sa imo padulungan. Hindi lagid magwanta subong ang trapiko, bisan gin palapad na ang mga dalan sang gobyerno. Kadamo sa igad sa dalan sang disturbo, kay kulang gid sa disiplina ang mga tawo. Samtang ini nga mga obstruction sa dalan, kung ato nini pabayan, trapiko wala sang kasulbaran, bisan traffic enforcer aton padugangan. Kabay pa may solusyon na ini nga problema, disiplina lang sa tagsa-tagsa. Sundo nato ng kasubuan, kay kita man sa gyapon ang dako nga maapektuhan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan. Sa ato sa Christmas countdown, 26 diyas na lang nabilin bago maabot ang adlaw sang Paskwa. Welcome naman kami ng pagpalagad sa Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Pang Martes edisyon sa Platuntunan Petsa 29 sa bulan niya sa Nobyembre. Nangin kaupo nyo sining hapon Bombo Dennis Rubica. Nung mabalita ang aton kaya patamo balita ang aton ibalon sa aton sining mga nakapaunay ang mabalita lokal. Lalaki patay matapos sa ginsumbag sa isa iya kabuang dito sa may barangay Granada. Samtang bangod sang tuman nga depresyon, isa ka lalaki ang naghikog matapos nga mag-inom-inom. Sa atong sima nagapaunay ang mabalita sa palibot niya sang pungsod, special audit ginpanawagan karon sang World Bank ag Asian Development Bank sa gobyerno sa Pilipinas sa mga gin-loan sini ang kwarta agod ibakal sang COVID-19 vaccine. Samtang appointment nanday Secretary Cordova sang COA kag subuman si Secretary Ople no sang Department of Migrant Workers ang ginaproba na sa Commission on Appointment. Sa balita natin gikan sa lawas, pinakadako nga bulkan sa kalibutan nga dito iya sa Hawaii ang nag-irap o naglupok. Sa muna mga balita, ang ato ni May Mayon, balita ang ato ni Balon, balita ang aton gabatamod sininga po palagad siya Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. 1, 2, panalo! Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. So, una nga hatag. 100. 100 pesos. Ika-duha. 200. 200 pesos. Ika-tatlo. 300. Ika-apat. 400. Kag ika-lima nga hatag.
500. 500 pesos. Ako si Mauro Martir sang NHA Barangay Panokoy, Bacolod City, nagdaog bilang third winner sa nagapadayon nga 1 to Panalo Part 21 sa Bombo Radio kag Star FM. Sa tanan nga pamalati da subong sa Barangay Panokoy kag sa iban nga mga lugar, mag-intan man kamo para kamo naman ang masunod yung magdaog. Madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo #1 Star FM, it's all for you.